zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna ng alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 28 sa bulan sa Enero 2022. Una kita makabombo sa aton si mga headlines. Bacolod Police Station 2 naglaom nga ma-enhance ang footage ng CCTV camera nga nakaka-capture sa mga suspetsado nga nagpatay sa miyembro sang Aki Quadra Robbery Group sa Barangay 2. Lalaki nga ginpatay sa Vendors Plaza sang Martes makaduha ka na kabeses kadadakpan sa anti-drug operation. Sa tatagian naman sang karenderya sa syudad sa San Carlos ginpatay bangod sa 200 pesos nga utang nga wala nabayaran sa suspetsado nga tricycle driver. Kidney Dialysis Center na lakip sa Tucuron nga Bacolod City General Hospital, groundbreaking ginaluman nga mapatigayon subong nga first quarter. Extension sang COVID isolation facility sa Caris District Hospital gininagurahan na kaina. Mga manugsalom sang diwal sa Banwa sa Valladolid nagreklamo sa ginasukot nga buhi sa Banwa. Mayor Bibot Miravalles nagpaatag. Amoy at tumakabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita. Upon sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita, naglaom ang Bacolod Police Station 2 nga ma-enhance ang footage sa CCTV camera nga nakaka-capture sa mga suspetsado nga nagpatay sa miyembro sang Aki Quadra Robbery Group sa Purok Sigay, Barangay 2 sang Miyerkules ng gabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Ronlito Oconjonito Pastrana, ang Deputy Station Commander sang Bacolod Police Station 2, wala sang witness sa krimen nga nagpangisog nga maghatag sa informasyon sa investigador angon sa iya nga nasaksihan sa gipatay si Donald Joseph Casiano nga residente naman sang Glendale Homes, Barangay Granada. Sa karon wala pa na pagwa sang scene of the crime na operative ako ng Soko ang ilang sini nga report angon sa igo ni Casiano apang base sa numero sang basiyo sang caliber 45 pistol nga na-recover sa crime scene. Gilalantaw nga 5 ang igo sini sa lawas. Sunod sa kay Pastrana, wala si Casiano sa balay sang ginrentahan sanday Oconanday Arnold Aki Quadra sa Villa Homes sa may Barangay Vista Alegre sa nagsulod ang mga lalaki nga nag-abduct sa mga ini sa Enero 8 apang ang Toyota Wigo nga dala ni Casiano sang nagkanto ini sa Purok Sigay sa Miyerkules ng gabi ang nasipatan man sa lugar kung saan nasapuan ang bangkay ni Aki Quadra sa may Barangay Villamonte kag sa katubuhan sa Sitio Langob, Barangay Blumentritt, Murcia kung saan nasapuan ang bangkay sa magpakaisa nga sanday John Dale kag Leonel Raffles. Bali ongoing pa, focus kita subong sa sa pag-enhance so sang CCTV. Kita naton sa mga informant naton dira sa sulod. Adlokid maghambalang kundi. Damo kang nakakita so galing kay wala gid mag-isog na maghambal. Sa crime scene sang nakita na dito sa crime scene nakakita na kung yang salakyan na patay.
Ang kamay sa pagpahay ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Makaduha na ka beses kadadakpan sa anti-drug operation sa mga pulis ang lalaki nga ginpatay sa wala pa nakilala nga mga suspetsado sa sulod mismo sa Vendors Plaza sa Martes ang Kagahon. Suno kay Puno Barangay Joan Bagalona sa Barangay 8 Ciudad sa Bacolod nga naka-indicate sa address sa biktima sa Eduardo Dinusta nga ang una nga dadakpan sa Bacolod Police Station number 2 sa bypass operation nga gipregan sa Purok Fire Barangay 8 pila na katuig ang makaligad. Sa nakagwa ini sa prisuhan nadakpan naman ni Watsi Dinusta sa raid sa Bacolod Police Station number 7 sa pribado nga lote sa likod sa National Food Authority Bacolod Branch kung saan madamo sila nga nadakpan. Hindi naman matumod kung nakapiyansa si Dinusta o kung nag-avail sa plea bargaining agreement gani nakagwa sa prisuhan. Sa karon wala na sang mga pamalay sa likod sa NFA Bacolod Bangod. Gindemolis na sa tag-iya sa pribado nga propiedad. Santo sa pagkaibalo ni Magalona soltero pa si Dinusta apang wala ini sang ginikanan. Tubtob sa karon wala pa sang natumod nga suspetsado sa pagpatay kay Dinusta ginabanta alas 4 sang Kagahon. Sang Miyerkules kung sa diin isa kalupok na napitian sa mga pulis base sa investigasyon sa ulo gintiro si Dinusta. Sa ako niya nga nadumduman, duka-duwa na siya nadakpan sa bypass. Okay. Sa diin niya Oo, pasinto tapos pa? sa station 2, pag sa station 7. Kay ang nagsulod na da sa may NFA, sa likod na sa private property na da, nakaagi na da raid. Oo. So, ang pagkadumdum ko is station 7, to da ang nagsulod sa ila. Si Punong Barangay Joan Bagalona sa Barangay 8 Ciudad sang Bacolod. Samtang sa ibang pinato nagapangunang nga balita lokal, 200 pesos nga utang nga wala na bayaran ang rason kung nga ang ginpatay sang tricycle driver at tag-iya sang karinderya sa sulod sa merkado publiko sa Barangay 4, Ciudad San Carlos sa Martes sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief sang San Carlos City Police Station, nadakpan kahapon sa Banwa sa Calatrava ang suspetsado nga nagpatay kay Wilmar C. nga si Charlo Orsajes, 36 anyos. Si Orsajes ang tumandok gid sang Cebu, kag wala ini sang permanenteng address sa Ciudad San Carlos, bukod sa tricycle lamang ini masami nga nagatulog. Kahapon sang hapon nakabato naman sa informasyon ng San Carlos City Police Station nga nasiplasan ining nasiplatan ining si Orsajes sa isa ka balay sa Banwa sang Calatrava, gani nga naghugpong ang pwersa sang Calatrava kag San Carlos Police Station kag ginpadulungan ang lugar. Wala naman nagbato sa mga otoridad ining si Orsajes suno sa suspetsado. Magasungka na gid man kontan ini sa mga pulis sa bulig sang abyan apang nag-abot na ang otoridad. Bangod kabahin pa ini sang hot pursuit operations, ginpriso ining si Orsajes sa San Carlos City Police Station base naman sa reglementary period of detention kanatala na nga kasuhan sang murder. Sang ginpamangkot si Orsajes, ginpaag sini nga may balayran ining CC sa iya nga 200 pesos. Bukod wala ini nagaplete kag nagapa sa ukon sa bahin sang iya lamang tingbon, nagapaasa nga tingbon ang bayad. Sunod sa kay Orsajes, ginpaag pa siya ni ukon wimpag pa siya ni si nga patyon konsukto niya ini gani iya na lang ginunahan kagintiro sang Martes. According sa iya, bali may ginpahulam ini siya, kay naghulam ini ang napatay sa iya sang 200 pesos. Nga dugay na ginsaad sa ara niya nga bayad-bayaran. And then, amo na nga every time nga ginasukot siya sini sang ato niya suspetsado, wala siya gabayad. And then sini na sang ulihin na ahog siya nga ipapatay or patyon sang biktima. Amo to ang naka-trigger nga ginunahan niya na lang ang ato niya biktima. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. Ginkonfirma ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga nalakip ang Kidney Dialysis Center sa patindugon nga Bacolod City General Hospital nga gina-establish sa Republic Act 11564. Sa interview sa Bombo Radio kay Congressman Gasataya, aminado ini nga dialysis patients ang ginakatuan sa dako gabahin sang medical assistance nga ginahatag sa Congressional Office kung sa 50 to 100 ka pasyente ang average nga ginatagan
hanggang kada 2 ka bulan. Bago sa niging lakip ang dialysis center sa provision sa Republic Act 11564 nga naga-provide sa pondo para sa construction sa Bacolod City General Hospital. Santo sa structural design sa hospital nga ginhimo sa Department of Public Works and Highways, ang isa pa kapanalgan sa 3-story hospital ang para sa kidney dialysis center. Subong nga tuig 2022, 450 milyones ang ginpain nga pundo para sa construction sa infrastructure apang igaduso sa kongresista nga mapundohan ang mga equipment kay ibutang diri sa 2023 national budget. Kung mahumana ang ospital kag kompleto na ang equipment, ikaton over na ang Bacolod City General Hospital sa Bacolod City Government. Nga mo ang magabutang sa personnel apang magabulig ba diri ang DOH. Kung matapos na ang mga documentary requirements ano kay gasatayan, ginaluman nga mag-ground break na ang BCGH sa first quarter sang subong nga tuig kag on track naman ang schedule para diri. Sa disenyo nga ginahimo sang DOH no kag DPWH tabahin is ni siya sang structure gid, meaning ari gini sulod sang hospital kay initially sa mga initial nga pag dialogue pag meeting napon with DOH and DPWH sa last year, tatlo ni siya ka floors. So may isa na direct area which will solely be devoted as a dialysis clinic bombarding. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang ginanagurahan na kaina ang extension sa COVID-19 isolation facility sa provincial government nga nahamtang sa sulod mismo sa compound sa Cadiz District Hospital sa Hacienda Hortensia, Barangay Daga, Cadiz City. Mismo si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang nagpanguno sa blessing kag inauguration ceremony. Kaupo na iban nga opisyal sa Kapitolyo. Ang isolation facility ang may kapasidad nga 100 beds kag gin-develop sa balor nga 32 milyones ka pesos. Iniandugang sa existing isolation facility sa Cadiz City District Hospital nga may kapasidad nga 93 beds. Bukod sini 193 beds na ang kabugusan nga kapasidad sa Cadiz District Hospital para sa COVID patients. Sunod sa kay Lacson, 124 ka COVID patients ang yara sa karon sa nasambit nga balay bululngan. Pananglitan, magsobra na ang numero sa pasyente sa kapasidad sa isolation facility. Pagkabuksan naman ang Governor Valeriano Memorial District Hospital sa syudad sa Imamaylan kag Valladolid District Hospital. Kung matapos na ang COVID sunod sa kay Lacson, ano sabit ka building ang gamiton para sa mga pasyente nga may iban nga balatian. Ginpabaskog pa sa Philippine National Police ang ilang intelligence activities sa gud madakpan ang mga nagabaligya sa peke nga medical supply sa tunga-tunga sa COVID pandemic. Suno kay PNP Chief Police General Jonardo Carlos, ginman daw na ang tanan nga police units nga i-monitor ang ilang area of responsibility agud madeterminar kung may sindikato sa likod sa nga scheme nga naga-operate sa ilang lokalidad. Ining kasunod sa pagdakop sa Bureau of Customs sa sang 150 milyones pesos nga balon sang piki nga COVID antigen test kits sa Chinese herbal medicines kag face mask sa raid nga giparegan sa isa ka bodega sa Quiapo, Manila kung sa dinadakpan ang isa ka Chinese national nga wala ginhingadlan. Sunod kay Carlos, mas pabaskugon pa sang PNP Operasyon Batok diri sa bulig sa Department of Health. Sa interview sa Bobo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa Police Regional Office 6, nagparugyan ini sa publiko nga sa butika lang mabakal ang medical supplies agud masiguro nga hindi ini peke. Nagpanawagan man ini sa publiko nga i-report sa kapulisan kung may debloan nga nagabaligya sa pike agud mahimuan sa nagakaigo etikang bagod hindi man ini mamonitor tanan sa mga pulis. Sa karon wala pa man sang nabaton nga report ang PRO6 nga may nagahimo sini nga scheme diri sa Western Visayas. Kung may nakita sila nga or may nabaluan nga mga nagabaligya sa mga peke na mga items, pwede na nila report directly sa aton nga mga nearest police station para matagaan sang aksyon sa aton mga kapulisan. Wala pa man kita sa may na-receive na report nga may may nag-engage dira wala pa man. Ang kabayan sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang igapay dalom na lamang sa earth balling ang puno sang acacia nga nagatindog sa Masilingan Felisa Road agud nga matapos na ang obstruction o kung sabayan sang construction sang dalan.
Sa nga tilikdan nga semana gipayag sang chairman sa Committee on Environment sa sangguniang palunsod sang Bacolod nga hindi lang pag-utdon ang kahoy. Bukod sa igad lamang ini sandalan kag hindi madamo ang salakyan nga nagalabay sa lugar. Apang sa tilikdan nga adlaw nagbalik sa lugar si City Councilor Carl Lopez. Kaupod ang tiglawasang Community Environment and Natural Resources Office Bago City. Diri nakasugtan nga ipaidalom na lamang sa earth balling ang kahoy agud nga maligaw ini sa Barangay Felisa kag dito na lang patubuon. Sunod sa kay Lopez nagagutok na ang trapiko sa lugar kun hapon gani kinahanglan nga kwaon ang kahoy. Kun matigay ng proseso sunod sa kay Lopez ini ang una nga kagaynan nga may earth ball nga kahoy sa Bacolod City bangod sa construction sandalan. Sunod sa konsehal, may ordinansa ang Bacolod nga kun mahimo hindi lang pautdon ang kahoy nga apektado sa road construction kundi isaylo ini sa iban nga lugar. Ginanaw naman nga ma-earth ball ang Acacia sa masunod nga semana. Pwede man siguro nga i-reball lang. No? Kapunon, kuton mo, ikag-isaylo naton sa may barangay Pilisa. Kag dito itanoman naton liwat para nga hindi mamasalbar man naton ang kahoy dito. Mas masigi ang aton nga construction nga makadireksyon na lang. So ang aton nga gina-target bombodan siguro dason semana ako mismo magaupod sa matanaw dito nga ma-sure naton nga masalbar gid ang kahoy kag isaylo dito. Ang kabay sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Carl Lopez, chairman sa Committee on Environment sa sangguniang palunsod. Subong nga nagilapit eleksyon, naghingyo naman si Lopez sa mga kandidato nga hindi paglansangan ang mga kahoy kundi magamit na lang sang alambre sa pagtakod sang campaign materials. Nagreklamo ang mga manok harvest sang Diwal sa Banwa sa Valladolid bago nagabayad sila sa local government unit sang 20 pesos kada kilo sang shells nga makuha apang wala sa resibo nga gina-issue. Suno sa manugsalom nga nagpakilala lamang kay alias Boy ang nagasalom sang Diwal sa Valladolid ang mayara sang panhugot nagikan sa local government unit bagod hindi makasalom ang wala sa permiso nagikan sa LGU. Ang Diwal suno kay Boy ang sarang lamang masalom sa alas 7 sang aga tubtob alas 11 sa odto sa ginatubod nga harvest season nga nagsugod na sa Lunes. Suno kay Boy ang mga manugsalom na kuwata ang bahala ko sa diin nila ibaligya ang makuha nila nga Diwal apang nagatala naman ang Municipal Agriculture Office sa presyo para diri kag may ginabayaran nga 20 pesos kada kilo sa makuha nga shells nga nagakadto naman sa kaban sa Banwa apang wala sa gina-issue nga resibo. May tion pa suno kay Boy nga taga Maaw man mismo ang nagabakal sang Diwal. Suno sa tagreklamo wala sila nakabalo kung may ordinansa angot sa pagbayad sa buwis sa LGU para sa hanaga o kon para sa na-harvest nga Diwal. Pero ang pinakasakit dira nga parte na ang pinahanglan nila magkuha sang additional nga 20 pesos kada kilo sa kuha sang isa ka ordinaryo nga manog salom. So amo na siyang pinakadako nga to lamang kutanon nga ginapamangkot sa mga pinuluyo labi na sa mga manog salom. Kung sabihin paano nila ma-justify ang ina nga ginakuha. Hello sir. Kada kilo. Ang kabahin sa pagpahayag ni alias Boy, manugsalom sang Diwal sa Banwa sang Valladolid. Samtang ginatag naman sang alkalde sang Banwa sang Valladolid nga may executive order kon iyo agin pagwa subong nga bulan sang Enero nga nagamando sang pagsukot sang 20 pesos nga buhis sa kada kilo sang Diwal nga ma-harvest sa mga manugsalom nga may permiso nagikan sa local government unit. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Enrique Bebot Miravalles, ginsapol ang mga manugsalom antes pa man ang harvest season sang Diwal nga nagsugod sang Lunes. Sa amo nga pagsinapol sunod sa kay Mayor Miravalles gipatag sa mga manugsalom nga 280 pesos ang pinakamadubo nga prevailing price sang shell sagud hindi sila nga mag-ilinaway. Sa kada kilo sang Diwal magabayad ang manugsalom sang 20 pesos nga buwis usa diin na 10 ka pesos sa magakadto sa kaban sang Banwa, 7 ka pesos o 7 pesos sa barangay, kag 3 pesos para sa bantay dagat nga nagasiguro nga wala sang magasalom sa hindi harvest season kag hindi oras para sa pagsalom nga alas 7 sa aga tubtob alas 11 sa udto. Ginpainwala naman sa alkalde nga wala sa resibong gina-issue sa mga manugsalom. Suno sa Chief Executive, siya mismo ang nakasaksi nga may dalang official receipt ang empleyado sa Municipal Treasurer's Office sa tion nga may ma-harvest sa pagkamatuod 40,000 pesos na
ang na-income sa banwa halin sang Lunes. Sunod sa kay Miravalles, ang qualified divers lamang ang nagasawm agod hindi maguba ang colony sang Diwal kag masiguro man nga palareho ang kadakuon sang shells nga ila iga-harvest. Aminado naman ini nga hindi na maperde ang mga manugsalom sa 280 pesos kada kilo nga presyo sang shells. Sa nila Bumbo Daniel, kay ara ko mismo, ara ko nagatambong. Ang Municipal Treasurer's Office, may dala nga resibo, dira magsalom, magsaka ang manugsalom. Gatanaw ko dala magkuha sila sa mga taxes sa mga divers dira kag sa buyers. May resibo na sila yung nadala. Okay. Subong na tipon gani isang munisipyo, mga 40 mil na. Sa tag 20 pesos lang. Ang kabayan sa pagpahig ni Mayor Enrique Bebot Miravalles ang Valladolid, Negros Occidental. Sa ato sa katapusan nga balita, nagpatigayon ang Provincial Veterinary Office Relief kag Medical Mission sa magkasapatan sa mga pumulo sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental nga labi nga nahalitan sa naglabay nga Bagyo Odette. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, may mga feed companies man nga naghatag sang feed sa apektado nga residente kay isa na diri ang Philippine Veterinary Medical Association kaupod iban pa nga ahensya sa gobyerno. Sunod kay Decena, libre nga ginpanghatag nga bulong kag libre man ang mga feeds. Ay ba naman kay giparagtag ang para sa pasture development kasa karon. Sunod kay Decena, under procurement pa ang bulong ginbakal sa provincial government apang may available man nga mga bulong amo ang gingamit sa medical mission. Ginulat naman ang ayuda nagikan sa Department of Agriculture nga maghatag sang para sa restocking sa mga sapat. Iga-propose naman ang ayuda para sa badapatyan sang kasapatan. Ang una nga medical mission ang gipadagyan sa barangay Kamingawan sa kag barangay Urong, Kabangkalan City. Kinaulat pa naman ang ayuda halin sa Department of Agriculture. Okay. Based sa meeting naman ni Governor 2 weeks ago, mahatag sila sa rehabilitation, sa restocking, no? Okay. So, pag ang niyang restocking in the process pa naman so, while waiting for that, amo ito nag-initiate kami sa immediate, quick response sa ang medical mission. Ang kabay sa pagpaig ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamoy ato mga kaundan sa ato nagapauna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan naton sa mga headlines. Bacolod Police Station 2 nagalaom nga ma-enhance ang footage ng CCTV camera nga naka-capture sa mga suspetsado nga nagpatay sa miyembro ng Aki Quadra Robbery Group sa Barangay 2. Lalaki nga gipatay sa Vendors Plaza sang Martes makaduwa na kabeses kadadakpan sa anti-drug operation. Samtang tagiyan naman sa karenderya sa syudad sa San Carlos ginpatay bangod sa 200 pesos nga utang nga wala na bayaran sa suspetsado nga tricycle driver. Kidney dialysis center na lakip sa tukuron nga Bacolod City General Hospital, groundbreaking ginalauman nga mapatigan subong nga first quarter. Extension naman sa COVID isolation facility sa Cadiz District Hospital gininaugurahan na kaina. Mga manugsalom sang Diwal sa banwa sa Valladolid nagreklamo sa ginasukot nga buwis sang banwa, Mayor Bebot Miravalles nagpaatag. Amoy ito mga kabombo, ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago, mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Biyernes Petsa 28 sa bulan sa Enero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pon si Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagbasaw naman ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, binayaran. Kung ano na lang pamaagi ang himuon, kung kaysa masyado pa kahilmunon, mga hukagi move sa mga politiko, kung imo makita nagapalang ligbos, imo balahibo. Kapit pa subo nga nagahilapit na gid lang ang eleksyon. Binula na lang man gani ang aton hulaton. Sila nangin masako ilabi na sa social media, nagagastusan ako nga kantidad sa ila kampanya. Masubo diri among mga tawo nga ginabayaran. Agod magpagwa sa mga propaganda nga patalang, lakipan pagid sa mga survey nga may katuyuan, ang isa ka kandidato pamuton ang ngalan. Hindi mo nagid subong mapatod kung ang imo makita kag mabasahan matuod.
kag hindi mo man mapaktan kumbala ang nagpost isa ka binayaran. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Renato Castillo sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bumbo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos na kaligastat na alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinan sa pagbalakad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition pang Biyernes, edisyon sa Platuntunan, petsa 28 sa bulan sa Enero. Ika-4 nga Biyernes sa unang bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Aton mga kasukay, aton tagpulamati, aton si mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga barangay sulat sa Bacolod. Mga kabombo naton sa mga banwa kasulat sa kabuusan sa probinsya sa Negros Occidental. Ang aton sini nga mga tuktok live sa aton sini FB, sa aton sini YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ila na makita na, ila na bata na ito pupalagad sa hapon sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Mga manong buligyan natin sa mga merkado, kamusta na? Kamusta ang baklanay, kamusta ang negosyo siniyang Biyernes? Mga driver natin, kamusta ang banat buto? Kamusta ang pasada siniyang Biyernes? O inugpuli na sa atin siniyang mga trabahante. Kapo yung tagsadri kahapon, Bombo Dennis Rubicano. Mga balita sa aton sinimarga paunang mga balita lokal, RB Detachment, pagapat nindago dito iya sa may area sang Barangay Puso, sa Banwa iya sa La Castellana. Kung sa DM Duman kahapon, nagsilabar sa ikasyang patuwing anibersaryo, sa natabo nga masaker itong pag-ambos sa mga barangay, tanod kag pulis, sa nasambit siya nga lugar.
Samtang ang mga political personality, kung mga political candidates, mga pagpapili sa pagka lokal nga posisyon sa may sunod sa Silay, sa babot nga May 9, 2022 election, nagperma sa Peace Covenant sa presensya sa simbahan kag sa aton kapulisan sa buman sa aton makatapos ang Armed Forces of the Philippines. Sa mga nagapauna nga mga balita sa palibot sang pungsod, fully vaccinated nga mga international travelers kag mga returning overseas Filipino hindi na kuno pag paidalom sa mandatory quarantine base facilities ang gobyerno apang magpakita sa nagyapon sa ila sining negative RT-PCR test result 48 hours na from departure area. Samtang Metro Manila gipapanaog na karon nila sining ginatawag nga risk level on COVID-19 from high risk ara na sila karon sa moderate risk mga kabanan. Kag sa balita gikan sa lawas, US President Joe Biden nagpandam nga sa masunod nga bulan pagasalakayon sa Russia ang Ukraine. Sa mga balita ato na himay-may ang balita ato nga padamot sini nga po palagad sa platuntunan Bombo Report sa afternoon edition alas 5:30 na sa hapon makabinadiri ko ang report sa patrola mga balita nga natipo ni Bombo Liani Sil Minardo kag ni Bombo Carla May Defensor mga kaibanan antes sa aton katuan si Bombo Carla kasi Bombo Liani ang kainabla mga kaibanan ang report ating pag anigurar na pag-blessing sining bag-ong edifisyo sa probinsya ining COVID-19 isolation facilities dito iya sa may siyudad San Cadiz na mismo sa compound San Cadiz District Hospital mga kaibanan. So dugang ining facilities nga pwede butangan sa aton siniya nga mga COVID patient adre iya sa probinsya sa Negros Occidental kay ning bago nga building tatlo ini kapanalgan sila naton pwede ini maka-accommodate sang tob-tob isa gatos ka mga COVID patient kay 100 bed capacity. Ini nasabit yang edifisyo kung nasabit nga building mga kaibigan with the budget of 32 million pesos from the provincial government na nga budget mga kaibigan. Tikitaan nyo matakina sa aton nga video kagwapo. Bag-o ged, especially iya sila nga mga katre bla. Bag-o ya nga mga katre, hindi daan, hindi tuktukon. Of course, makitaan ta ang mga facilities, especially iya sa mga comfort rooms, bag-o gid ang mga kwanda, ang mga lababo, ang basin, bag-o ya mga kaibigan, hindi sila nga kunano. So, muna nga dako sa nga budget, nga gain na pain sa nga probinsya, pakunti bag-o gini makabinan. Kasi naton ready na ini, nga ma-occupy, ready na ini nga magamit sa aton sila nga makuturan, sa Negros Occidental, nga mga considered COVID patient. Makabinan, katiba naton nga mga positive cases, may tiaram na sa quarantine facilities, nagabatsag sa nga light, nga mga symptoms kag siling ko iba nga mga pasyente sa ospital nga ginabulong sa iba nga balatian pero masusubo kay ti nagpositibo sila sa COVID-19 amo na sila ginapangdala sa aton COVID facilities COVID hospital da sa may Cadiz City District Hospital mga kaibigan kay so far may 124 na dira ka mga COVID patient nga ginatipan karon dra mismo ya sa main building sa main building hospital San Cadiz District Hospital. So ining ginagurhan kay na di niya sa kung magsulod ka dira sa may Cadiz District Hospital, di ni sa imo kung gatubang ka sa hospital, di sa left side ini sing compound ara dira ining bag-o nga building sa ko tatlo ka panalgan nga tiko ti gwapo kay bag-o gid spacious ang area. Kasi lang ati kung da ka ma-admit, hindi ka matakan, bisan ma-admit ka da, ma-confine ka da taga saksmana, hindi ka bala masiling matakan ka kay kunara ka sa babaw, at kung butang sa ward area, kaya makitaan mo to do ka kongid, do ka nami,
mga kabinan, no? Mahangin, mabugnaw, mga kabinan, hindi kayo siling nga daw isolate ka, nga makita mo itong imo lang kabilugan sa imo sining nga kwarto, mga kabinan, no? So, at least, ini part ni Gapon, no, sa nga programa sa ato sa provincial government sa diin, kabakin, no? Sa ato sini pagatubang karon sa ato sini nga pandemya sa COVID-19. Despite nga ang National Capital Region, nga pila ka lugar kaiping sa National Capital Region, nagnubo na ang kaso sa COVID-19, pero sa ato niya kaprobinsyanan, nagasaka pa. Bisan di sa ato probinsya, makitaan taman, nga nagasaka pagagapon ang kaso. So, muna preparasyon na gyapon niya. Kay kung wala ata pandemya, as mentioned kay na-govern Lacson, kung wala ata pandemya, ining area, kung ining facility, magamit man gyapon niya as area or facilities sa aton nga mga nagabalatian nga manigrusanon. Pwede na gyapon diya as silita normal nga hospital function ang paggamit dira kung wala na kita sa pandemya. So, hindi man mahinuyang ang 32 milyones pesos naton nga budget, gastos ng probinsya. Kaya kung wala na COVID still, no, pwede isigapon niya mangin isa ka ospital, no? Pwede magamit as normal nga function sa ospital kay may mga katriman, kumpleto man sa facilities dira, no? Pwede gigyapon mga kabinan. So dugang ini silikon naton ang bulig, no? Sa aton sini ang mapuloy especially sa mga nagka-hospital, no? Bangod dia sa COVID-19. This time, ara nato sini nga patrol, mga balita madulong ni Bombo Liani Silminardo, kag Bombo Carla May Defensor. No nato kasi Bombo Liani, na ining pagpirma kina sang Peace Covenant sa mga kandidato, mga nagatiyada nga magpapili sa lokal nga posisyon dire sa may syudad diya sa nga Silay, mga kabinan, whether incumbent man siya, re-electionist sabi or bago naman sa nagsunod sa politika. So tanan nga mga kwanto nga mga kandidato nagpirma sining Peace Covenant, no? Kaya every year tayo mo na ning isa sa mga measures, no? Nga ginaspearhead sa aton nga commission election nga ang mga kandidato magpirma sa tawag nga Peace Covenant. In the presence sa aton nga simbahan, sa aton sining kapulisan, sa aton sining armed forces, no? Kag sa iban pa nga mga sektor sa aton sosyedad, yang handom lang na diti ma-maintain ang kalinong katawhayan, no? Peaceful, orderly election, mga kaibanan. Amo na lang katuyuan na, no? Ang commitment, no, sa mga political candidate, no? Ang commitment nila, nga okay, pinili ay ta election ta kampanya ta, pro committed sila nga still bisan pa paano i-maintain nila ang ginatawag nga malinog kag matauhay nga pinili ay, mga kaibanan. So si Bombo Liani Silminardo may ara sa interview sa hipes ng pulis ang sila si kay Police Colonel Robert Pitati, no? Nga ti isa man sila ko ang PNP sa Silay nga nag-spearhead ka nag-success sining signing sa Peace Covenant, mga kaibanan. So rin na sa peklinya report pud sa kay Bombo Liani Silminardo gikan sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, kamin. Bombo Liani. Target, na? Daw nagadula-dula ang signal ni Bombo Liani sa kasulod. Bombo Liani? Okay, i-check na Kim, no? Kaya daw hindi kasulod ang audio ni Bombo Liani. Mayo man nino, at least mga politiko naton wala. Masiling naton kwanged, at least ma-adhere sila. Sundo nila ang kaundan, sige pirmahan nila nga Peace Covenant, mga kaibanan. Kasi ko ti tanan tadi handom ta mangin malinong man mo ato sin eleksyon, whether sino man butuhon to dara, ang ibutang naton sa aton rinda sa panggobyerno, ay importante lang niya matapos naton ang election day, ang itawag nga D-Day, matapos na nga wala sang violent nga magaluntad. Wala sang kinagamo,
sing may mausik nga dugo, bangod lang sa politika, bangod sa ambisyon, nga magpungko iya sa posto. Sige, Ari Liwat, balikan ta report ni Bombo Liani Silvinardo sa patrol. Bombo Liani, kabak! Bombo Dennis. Yes, go ahead. So, Bombo Dennis, anangin successful kaga matawkay ini ang pagapirma kagina no sang peace covenant dira sa maya syudad sang Silaya Bombo Dennis no kung saliin niagin na ang mga attendees ni ang mga kandidato sang Silay City Bombo Dennis halin sa may mataas kini nga posisyon halin sa Mayor Butong na padalom sa mga konsehal man na Bombo Dennis so saliin anangin ka upod mandarino ang hepe sang Silay City Police Station, si Police Lieutenant Colonel Robert Apitati, kasubong man ang commander sa 79th IT, si Colonel J. Javines sa Bombo Dennis, kaga ang baginiyara, ginapatigayon, sininga halimas sa San Diego Church and Parish, no, kaga ininangin, followed by nasa peace covenant signing sa nga political candidates para sa mag-aabot nga 2022 election na Bombo Dennis. Gipiling nila kadra mag-sign sang covenant sa Bombo Dennis sa may simbahan no kay nagapati gid si Police Lieutenant Colonel Apitati nga dapat sa kada anuman nga imong himuon no mangin sentro sini ang Ginoo Bombo Dennis so pagkatapos sini nila sa nga pag-asay nagpalupad ini sila Bombo Dennis sa puti nga balon nga nagasimbolo sa nga paghiliugyon o kon unity no sa nga public servant sa Bombo Dennis kasubong man sa mga pumuluyo nga ginauyatan ini sa mga kandidatong ini ang puti nga baloy kasubong pag nagapalupad man ini sila sang white dove nga nagasimbolo naman sini Bombo Dennis sang freedom o kon sang kahilwaya na Bombo Dennis no kaga nagamahanugyan ang kitiliwat kasi Police Lieutenant Colonel Apitati Bombo Dennis kag nagapangabay sini sa mga pumuluyo nga magakooperar gid tani Bombo Dennis para sa mga matawkay kag malino nga pagasaulog sini sang election sa mag-abot nga Mayo 2022 sa Bombo Dennis so ginaki pagidri no ang angot ini sa mga checkpoints para nga nagakandak ang kapulisan sa pag kandak sini nila sa nga ganaban no na checkpoint sa kada area dira sa may Silay so nagapanugyan sa liwat nga kung mayara pag gusto nga magsungka sila sang ilang mga armas sa Bombo Dennis no nga baylo bugas ini armas baylo bugas nga programa sa nga Silay City Police Station so hindi sila magkataha kung magkahadlok dira nga magkadto sa may Silay kasi ang armas ini sungka pagabayluhan ini sa isa ka sako nga bugas sa Bombo Dennis kaga pwede gid sila sini makasuhan kung hinali nga madakpan sila so dapat ma-abide gid ini sila Bombo Dennis sa ginapatuman sang kapulisan o sa mga layi dira sa may syudad sang Silay Bombo Dennis. Pati mayaman ginabumbalani kay mismo no kadamo sa mga political kwanaton personalities sila yung ara mismo ang incumbent kag electionist Mayor Mark Gules ay kasumpong no si Judith Gallego no ara man no kay and the rest nga mga nagapapili sa pagkakonsehal no sa may syudad sa Silay. Takto na namin na kiti kwan man ni it's a political quantity exercise no ti butos ni tabla hindi tiya pag lamdan or hindi tiya pag uyangan sang dugo no kay ti budlay nga sa may madula sa kabuhi no bangod lang sang ginatawag nga pamulitika no kay sinatud ni every election daw ginahimo naman abot sa iban nga mga banwa diri sa probinsya ta sang legal blood sa Talisay no daw naka-signing of peace covenant na sila no. The rest yes. Is sunod-sunod naman ni Bombo Bombo Liani, anti sa aton nga kampanya for local candidates, local campaign naton sa mabot nga bulan sa nga Marso, Bombo Liani. Correct kada Bombo Dennis kiti miskan ganini sa may iban paging area sa nga probinsya sa Negros Occidental Bombo Dennis no Kabangkalan City nagkapatigayon man ini sang ilang signing of a peace covenant sa Bombo Dennis. So kabay pa nga mangina malinong kag matawkay ini ang pagsaulog naton sa nga eleksyon sa mga abot nga 2022 sa Bombo Dennis. Sa Bombo Dennis pamatian bala naton ang dugang paging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Apitati. Sir, sang Peace of Covenant, sinode ang nagtalambong, sir? Ang
peace covenant signing namon kagina sang aga sa Silay City was attended by all local politicians from political candidates from mayor, city vice mayor, and the 25 councilors aspirants, no, na conduct namon kagina ang peace covenant signing at nag-start na around 10 o'clock in the morning. Yes. Sa hold namon ang peace covenant signing sa parish church namon sa Silay City, because we believe that every undertaking or kung ano man abrahon naton, we should always put God at the center, no. Yeah. So that's why held namon ang covenant signing sa simbahan mismo with a Holy Mass. In between sang Holy Mass officiated by Reverend Father Richel Labiana. Yes. And Reverend Father Salvador Barcelona. So started with the welcome remarks from the Chief of Police, and then after the homily, nag-commence na ang peace covenant signing. Paagi sa pagbasa sang amo na Comelec election officer in the person of Attorney Aini Taniesa ang covenant pledge. Then nag-sign dayon ang mga candidates naton, no, sa covenant pledge na bin-prepare namon sa board, and at the same time sa sa anuman sa bond paper o sa folder na gin-prepare man namon. After that, nag-continue ang Holy Mass. Then after that, with a closing remark from the Battalion Commander of the 79th IB, the person of Lieutenant Colonel J.J. Habines. Then ang part 2 of our program kagina, nag-proceed ang tanan ng mga local candidates, mga candidates namon sa front ng church, and then nagpalupad kami sa white balloons, a symbol of unity. Nakabugkos na sa nga balon, symbol of unity nga din kaptan sa mga political candidates, from city mayor down to city councilor aspirants, and then with our parish priest, with our city election officer, and yours truly, with the Philippine Army, with the Provincial Mobile Force Company, the person of Police Lieutenant Colonel J. Manong. So dito natapos. Tapos after siyang balon gali, nagpalupad kami sa white doves para symbol of freedom that in line with the karaisubong sang aton nga election to have a secure, accurate, free, and fair elections this coming May 9, 2020. Muna naga-conclude ang amon kagina activity Bumbulyani. Maayo kay nangin matawhay man sir kay successful ini ang pagperma sa peace covenant servant host checking the security and safety sa public. Sir, ano ang pahanumdom sa mga kandidato mangina sa mga citizen man dira sa Silay? Yes, of course, tagina sa mga kandidato naton na hambal naman sa aton Comelec election officer. But sa mga ano naman, sa pumuluyo sa Silay City, we as your PNP in Silay City, we're ensuring you na we'll do our part to make the election safe, fair, free, and honest during the election period. And gusto ko lang hangyon sa mga tao na mag-abide sila sa rules and regulations na implement sa aton na pamunuan sa polisiya kag sa gobyerno naton, lalo na subong ang gina-implement nga gun ban, ano. Yes. I-avoid din nila kay we in Silay PNP. We are religiously conducting checkpoints. Gusto ko madakpan kamo dira sa dalanon ara sa checkpoint namon, so makailan di ka mo kaso, mapriso ka mo, no? So, ginahangyo ko lang na i-abide nila ang imagano sila sa hindi sila mag-violate sa gun ban Comelec resolution pertaining sa gun ban. And then, kung may ara ang firearms ang ibandera, continuous gihapon ang aton armas by lubugas, di ka na surrender voluntarily their firearms na illegally
na ginahuptan nila sa ilang mga panimalay. Palabot lang nila sa ilang mga barangay officials, paabot sa amon, and then i-surrender sa amon kay pagapayuhan pa namon nila sang 1 sack of rice ang i-surrender nila nga pera. Yes, so sir, hopefully nga mangin matawhay gidra sir ang bugos nga sila hindi lamang subong mangin sa pag-abot sinisa nga nagahilapit nga election sir sa 2022. Yes, Bumbulani mo ang gina-aim sang kadamanan. Lalo na kami sa security sector, members ng PNP, mo dapat matawhay lang ang free will sang tao mapagwa and mula na safety nila. We are here doing our mandated task to ensure that the constituents or residents or people of Silay City is safe and secure during the conduct of election. Bumbulian. Bombo Dennis, so ato ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Apitate. So Bombo Dennis, nakaluyan man nga sa sining nga eleksyon isa mangin hamalinong kay ti susubong daw ka Mayo man Bombo Dennis kaya wala pagit sa mga balita nga kinagamo diri sa parte sa mga politiko ha bala Bombo Dennis. Gabay pa Bumbulani why guide? Amo gida Bombo Dennis no. So amo na ang aton nga pangamayuon gid kag pangabayon gid sa aton nga mga kauturan na Bombo Dennis no sa mga pumuluyo diri sa Bugos nga Negros Occidental nga magkooperar lang gid sa gina patuman man nga lagi ilabi na gid subong sa nagahilapit nga eleksyon ng Bombo Dennis. Sige. Isa Bombo Dennis, amoy ito ang balita gikan sa patrol. Ini si Bombolyanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Damo salamat Bombolyanizil Minardo. Balita gikan sa patrol. Tara, no? At least gabay pa, ding ginpirmahan sa aton nga mga kandidato no? Sa sunod sa Silay. Aning Peace Covenant, no? Gabay pa nga inyo sundo na. Religiously, no? Sundon tayo na kondan sa gipirmahan nyo nga Peace Covenant kay sa paglagda ninyo sa inyong siningalan, nabutaman dira inyo sininga integridad, no? Ang iyong commitment para sa peaceful, orderly, kag safe nga election mga kabanan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na kaligid na alas 5 sa hapon pabalik siya para tutunan. Report naman ni Bombo Carla Midefensor. Ato si katapos ang Philippine Army magapatindog sa Army Detachment na draiya sa may Barangay Puso sa may Banwa sa La Castellana. Bilang commitment man sa LGU sa La Castellana kasi ato si Armed Forces to maintain man sa peace and order draiya sa sabit kay lugar na madumati daw 9 years ago na. Atong masaker blada, itong ambos, ginabusan ng mga pulis kay mga tanod sa giniligar membro sa NPA, nga daw siyang itong nagkalamatay. Alin sa baylihan to, pagpuli, binanggaan, binakbakan, untay, gintil sining mga biktima. O dahil sa may Barangay Puso, Banwasang La Castellana. Aton pa nabalikan, makalikan lamang pila ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease. Paradyo Bombo. Balik din po palagay sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ato ma-report ni Bobo Carla Defensor ning pagpatindog sa Army Detachment sa may barangay Puso Badwa sa La Castellana, mga kabanan. Ang kabahin mo nagyapon sa airport sa LGU sa ato sining AFP to maintain sang peace and order dira sa nasambit nga area, mga kabanan. Especialmente against sa ato siniya nga mga grupo ani mga communist insurgents sa mga kabanan, no? Sa nasambit siya nga lugar. So, kuwanta respect niya, ari man kaunda ni report ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, come in! Yes, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, ang siyam nga tuig, Bombo Dennis, no? Sang massacre dito sa May Puso, Bombo Dennis, no? So, ini siyam na katuig kagdadari mga residente man sang barangay Puso ni Bombo Dennis, ang na ano dito na halitan sining massacre Bombo Dennis. So walo diri ang mga sibilyan ang mga nagkalamatay kag isa diri ka police officer Bombo Dennis kag mayara sang 12 nga mga na-injured Bombo Dennis nga papauli na ini sila kung tani nga gikan ini sila sa fiesta, no, ang malapit sa ila sini nga barangay Bombo Dennis. So ginako naman ini sa mga NPA terrorist nga sila ang responsibilidad sa pagpamatay sini nga mga pumuluyo sa nga barangay Puso Bombo Dennis. So
gindumdum ini kagahapon ang Bombo Dennis sa LGU sa La Castellana kaga ini tambungan ini ni Colonel Michael Samson Bombo Dennis Deputy Brigade sa 303rd Infantry Brigade Bombo Dennis. So ini pagid Bombo Dennis sa kabaton pagid sang isa ka lote pagid Bombo Dennis nga gindonate nga gikan sa isa ka residente man dito nga lugar para sa patrol base Bombo Dennis, no? So ini ginapasidunggan ini nila kagahapon o kung ginadumdum nila ang mga natabo sa mga napatay last January 27, 2013 Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato na pahayag ikan kay Colonel Michael Samson, Deputy Brigade Commander sa 303rd Infantry Brigade. Sa kahapon, isa siya nga pag-remember, ay paghanduraw, pag-remember sang massacre nga natabo dito sa Barangay Pusola, La Castellana. May mga napatay ito nga pumuluyo at itong mga relatives, ang mga biktima, nagmask kag nagatag sa mga bulak to sa marker kung di natabo ang ambit nga pag-ambush sa mga pumuluyo nga taga Puso. Tapos nagkatuto to sa kay may nag-donate to nga taga Puso ang iyang duta nga pagabutangan sang patrol base, signing of an memorandum of understanding agreement between yung battalion commander ng 62nd ID kag sang ang tag-iyasang lote as witnessed by namon ni Mayor. Nagkaroon ng store program kapag lang may mga nag-teachers and some mga program nga just to remind yung people ang natabo as a lesson na hindi tani maliwat sa tungay. So ini sir nahataga na ini sir sa hustisya ining mga nagkalamatay sir, may mga nagkaladak pa na diri sa naghimo sini sir. Ini nga masasag din ako matang naging po sa army. May Tabares, well, nabala naman nato na sa revolutionary movement at sa Subonga patuloy pang isang struggle. Sige, Bombo Carla. So, Bombo Carla, mo to, no? Bombo Dennis, mo to, no? Ang pahayag kay Colonel Michael Samson, no? Regarding sa ilang sinigipatigayan ng pagdumdum, no? Sa mga nagkalamatay last January 27, 2013, Bombo Dennis. So, ginako ini sa mga NPA nga sila ang nagpatay. So, Bombo Dennis, may ara naman sa mga warrant of arrest nga naka-preparar Bombo Dennis. Dahil ginatinguan man ini, no? Sa nga katapos sa army nga nagakop ini nga mga nagpatay Bombo Dennis. So, kung mga suspected no, mga NPA Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa may report nagikan sa patrol ni si Bombo Carla May para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Sa patrol na Rowan sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor. Ay News Center sa ato sila Bombo Network News. News Center, come in! Narito na ang Bombo Network News Evening Edition ika-28 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si ICC may nakita raw data breach sa panig ng Smartmatic habang ang data naman ng COMELEC ay intact at hindi raw nahack ayon po sa mga eksperto. Samantala naman si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, minalit lamang ang panawagan ng partido ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos na ito ay imbisigahan ng poll body at sampahan ng disbarment case. Sa atin pong international update o international tourism update, bubuksan na ho kasi ito mga kabombo, muli hong papayagan ng pamahalaan sa pagpasok ng Pebrero. Ang kontrata naman sa pagbili ng shore-based anti-ship missile project ng Philippine Navy, pinirmahan na ni Secretary Lorenzana at ng Ambassador ng India. Mga improvised deadly weapon ay narecover sa isinagawang demolisyon sa mga kubol dun ho sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. At sa ating international news, ang North Korea kinumpirma ang pinakahuling weapon test. At sa ating balitang palakasan, Philadelphia Sixers sinamantalang kawalan ni LeBron James para tambakan ng Los Angeles Lakers.
Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inamin ngayon ang Cybercrime Investigation and Coordination Center o CICC na nakakita sila ng data breach sa panig ng Smartmatic na service provider pa man din ng mga vote counting machines o VCM na gagamitin sa 2022 national and local elections. Ang CICC ay bahagi ng Department of Information and Communications Technology o DICT na siyang naatasang mag-imbestiga sa issue ng hacking sa data ng COMELEC para ho sa nalalapit na halalan. Ayon kay CICC Executive Director Cesar Mancao II, sa ngayon ay wala silang nakikitang hacking sa offline data ng COMELEC, ngunit ang Smartmatic ay kailangan pa na higit na tutukan ng pansin. Sa pagtatanong ni Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation Chairperson Senator Amy Marcos dun sa ginanap na Joint Congressional Oversight Committee hearing ng Automated Election System, sinabi nito na dapat maging malinaw ang mga pahayag ni Mancao. Pero sa halip na idetalye ang issue ng breach ay humiling ito ng executive session, bagay na hindi naman agad maaaring maisagawa ng mga mambabatas dahil kailangan na personal na nandoon ang mga dadalo sa hearing at sa executive session. Narito pa ang bahagi ng mga pahayag ni CICC Executive Director Cesar Mancao II at Senator Amy Marcos. It gave us a reason to believe that there is really a need for us to take this inquiry to a higher level in order to zero in on the source of the highly sensitive information in the process that undermines. You are taking the position that a hacking occurred as opposed to COMELEC denying the same? COMELEC, as far as the statement of our good acting secretary, I think, said that there was no hacking on the COMELEC servers because they are offline. We agreed to that this time. And we also have found out that there was indeed breach of the system as we have gathered from our sources. From what I gather, you're saying that the website wasn't hacked, but breaches occurred on other servers or other assets offline. Is that correct? On the contractor of the COMELEC is Smartmatic. We believe that their system is compromised and that we are not also accusing them for doing it themselves at this moment. We know that there cannot gonna be an external or internal threat actors that in play, and we have sufficient artifacts at this time that we can reveal in this session. Maybe I can ask for an executive session, Madam Chair. Bahagi po yan ng mga pahayag ni Cesar Mancao II, ang Executive Director ng CICC, na naatasang mag-imbestiga sa naturang issue ng hacking. Samantala, nanindigan naman ang Commission on Elections na malabong maging biktima ng hacking ang kanilang data na hawak ngayon para sa nalalapit na eleksyon. Giit ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, kahit ang Smartmatic o sino mang outsider ay wala raw access sa kanilang pinaglalagyan ng mahalagang impormasyon. Bukod dito, offline data o hardware lamang umano ito, kaya walang hacker na makakapasok at makaka-penetrate doon sa system dahil ito ay nakahiwalay at nasa isang container. Nasa isang secured area din umano ito ang mga impormasyon na nangangailangan ng dalawang authorizing officer para mabuksan iyon, maliban pa sa mga code na kinakailangan para maggamit naman ang naturang data. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo at pahayag din ni Senator Marcos. And once it is generated, it is only the COMELEC was control over it. We will not give any information from the outsider. So that is what our practice is. And it is offline, Mr. Chair, and it is located in a very secure memory configuration room where the only way you can hack it is not through cyber attack, but you have to enter into that room and then input the 2 passwords by our supervisors, and you have to pass all those securities before you can enter that room. So that is why we said that it is Commissioner, you're saying that Smartmatic does not have access to this room? Yes, Madam Chair, we make sure that
no one can access except those only authorized personnel coming from the COMELEC. We are very much sure about that with our security protocol. Bahagi naman po yan ang pagpapaliwanag ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo kay Senator Amy Marcos. Samantala naman si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, minaliit lamang ang panawagan ng partido ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos na ito ay imbisigahan ng poll body at sampahan ng disbarment case. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Jane, Bombo Dennis, ibinunyag ngayon ni Commissioner on Elections, Commissioner Rowena Guanzon na isang senador daw itong nakikialam para ipitin itong desisyon sa disqualification case na inihain nga kay Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Tinawag ni Guanzon na padrino daw ang senadora ng isang COMELEC commissioner. Sa bahagi raw ni Commissioner Amy Ferolino na siyang miyembro ng First Division, nandito na yung problema kaya ito na delay at sa katunayan ay hindi na raw nagpaparamdam itong si Ferolino. Hindi niya sinasagot itong mga messages at tawag ni Commissioner Guanzon. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines kay Commissioner Guanzon, hinamon niya itong ponente ng kaso na ilabas na ang desisyon dahil dapat ay labing limang araw lamang daw ang kanilang pagdedesisyon. Sakali umanong hindi mailabas ng maaga itong desisyon ay papangalanan niya sa Lunes kung sino itong nakikialam sa desisyon ng COMELEC First Division. Narito pa ang tinig ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Talaga namang pinapaalam ko yan sa kanila kung anong boto ko. Normal nga yun sa amin na kung gusto mong sumulat ng separate opinion mo Sumulat ka, lagi naman akong separate opinion kasi matalino ako Opo. Gusto ko yung nagsusulat ako Mahilig talaga ako magsulat Di ba? Ang dami ko libro. Labas nga yung resolusyon, huwag yung may politiko dyan na padrino niya na siyang pumipigil sa kanya sa paglabas. Sabay, hindi po tama yan. Huwag pong makialam ang mga politiko dito kasi mismo Presidente Duterte ay hindi nakikialam. Kaya pakinggan po natin kung ano reaksyon ni Secretary Sal Panelo, yung spokesman ng Presidente. Dapat paliliwanag ni Secretary Panelo yan. May utos ba ang Presidente? Kasi tinanong ko yung ibang commissioner, wala namang utos yung kahit sinong malapit kay Presidente bakit nakikialam itong politikong ito? Opo, pwede nyo po bang pangalanan kung sinong politiko ko yan na commissioner? Sa Lunes na lang, para may suspend. Sige, maraming salamat. May iba pang mag-interview. Salamat sa Bombo. Tala agad namang nilinaw ni Guanzon na Bombo Jane, Bombo Dennis na hindi raw itong si Senator Amy Marcos, yung kapatid ni dating Senator Bongbong Marcos ang nakikialam sa naturang desisyon. Kanina nagpahayag na rin itong ilang senador na pangalanan na ni Commissioner Guanzon. Itong sinasabi niyang senador na nakikialam sa naturang desisyon. Bombo Gerald. Go ahead, Bombo Dennis. Kahit nga yung liderato ng Senado ay nananawagan para kahit papano. Kasi pagka may binanggit ka na may senador na padrino o kung ano pa mang akusasyon, suspect halos lahat ng senador, Bombo Gerald, maliban dun sa kanyang initial na inabsuelto na. So, wala man lang bang clue? Lalaki ba yan? Babae? Senior senator na ba yan? O bago lang sa Senado? Bombo Gerald? Oo, wala. Bombo Dennis, sa Lunes na lang daw magkakaalaman, Bombo Dennis. Wala siyang, hindi siya nagbigay ng hint, hindi siya nagbigay ng clue kung sino ito, kung babae o lalaki or kung sino pa dyan. Pero ito, may naabsuelto na isa, itong kapatid ng tumatakbo sa pagka-presidente at yung ibang senador naman, kampante, yung nagpahayag ng kanilang saloobin kanina na pangalanan na dahil sila ay siguradong hindi nakikialam. Hintayin natin kung sino. Pati tayo, Bombo Dennis, ay wala tayong clue dito. Lalong-lalo ka na at nandun ka nakabit sa Senado, Bombo Dennis. Oo. Yung issue daw doon sa punente o yung nagsulat nitong desisyon para sa naturang election protest, disqualification case at iba pang mga issue may kinalaman din sa mga kandidato, Bombo Gerald, sabi nagkaroon ng COVID. So baka yun yung rason kaya hindi lumulutang itong si Commissioner Bombo Gerald. Oo, ang sinasabi na hindi malinaw kasi, Bombo Dennis, ang sinasabi isa sa mga staff or itong abogado ni Commissioner Amy Ferolino, siya pala itong ponente or siya yung magsusulat ng desisyon. Siya yung sinasabi
na yung staff niya yung na COVID daw, Bombo Dennis, kaya hindi na ituloy yung paglalabas ng kanilang desisyon, kaya na-delay. Si Commissioner Guanzon din mismo yung nagsabi dyan, at kahapon nga ay kumambyo itong si Commissioner Guanzon, at mayroon siyang mga hinala na talagang iniipit yung desisyon dahil yun nga magre-retiro na sa Pebrero 2 para walang saysay kung baga itong kanyang separate na desisyon, kaya niya inilabas na ito, Bombo Dennis, sa publiko, at kahapon, kagabi niya inanunsyo yan, Bombo Dennis. Okay, final point na lamang siguro, Bombo Gerald. Mukhang kanina may nagkakahamunan ng debate, Bombo Gerald, pero later on mukhang binawi na yung pagtanggap dun sa hamon na debate. Bombo Gerald, sino naman itong mga individual na ito na mukhang makakadebate ni Commissioner Guanzon? Oo, Bombo Dennis, sa partido yan ni itong partido ni Senator Bongbong Marcos, yung sinasabi kanina na hinahamon kanina yan ni Commissioner Guanzon, pero since magka-front daw sila ay inirerespeto nitong abogado ng naturang partido itong kanyang sister na tinatawag Bombo Dennis. Kaya natuldukan na yung issue na yan, yung paghamon ni Commissioner Guanzon dito pa rin sa gustong makipag-debate sa kanya sa panig naman ng partido na sumusuporta dito sa dating Senador Bombo Dennis. Ay, sige, abang-abang na lang tayo dyan, Bombo Gerald. Bigay ka ng mga update kung may mga development pa o kahit bago matapos ang ating Bombo Network News. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Sa atin pang mga dagdag na balita, mga kabombo, yung international tourism ay bubuksan na raw muli ng pamahalaan pagpasok ng buwan ng Pebrero. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, bubuksan na muli ang Pilipinas ang pintuan nito para sa mga dayuhang negosyante at turista. Sinalabas na IATF Resolution 159 nakasaad na pansamantalang sinuspinde ang classification para sa green, yellow at red countries epektibo February 1, 2022. Pagsapit naman ng Pebrero 10, pwede nang papasukin sa bansa ang mga international o foreign nationals na galing sa non-visa required countries sa ilalim ng Executive Order 408 basta fully vaccinated. At pagsapit naman ng February 16, tanging ang mga fully vaccinated foreign nationals na lamang ang papasukin sa bansa. Ang mga hindi bakunado ay bawal nang papasukin. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na sa pamagitan ng hakbang na ito, inaasang makabangon na ang sektor ng turismo sa bansa. Malaki niya ang mayambag ito para sa pagbabalik trabaho o kabuhayan ng mga maraming tourism workers. Tinak naman ng Department of Tourism na 100% ng fully vaccinated ang mga manggagawa sa sektor ng turismo. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Okay, Bombo Raymond, wala bang panibagong mga requirements, adjustment doon sa mga kinakailangan na ipresenta para kahit papano, ngayon pa lang, magka-idea na yung mga gustong pumunta dito sa ating bansa at kaya naman mai-relay ng mga kababayan natin doon sa kanilang mga bisita, Bombo Raymond? Well, ang kailangan lang, yun nga yung requirements ay yung vaccination card o kaya yung vaccination certification mula sa kanilang pangagalingang bansa, Bombo Dennis. Yun lang naman, so far, yung i-require sa mga pupunta rito at mas luluwagan na rin yung datawag na quarantine or facility-based quarantine, Bombo Dennis. Pero papaano naman yung monitoring dito sa mga quarantine facilities na ito? Nagka-issue na nitong nakalipas na mga linggo, Bombo Raymond. Kundi ako nagkakamali, yung isang hotel na ipasara na. So, wala bang mga paghihigpit naman sa panig ng DOT doon sa mga pasilidad na kanilang tinatap para sa mga ganitong gamitin bilang quarantine facility, Bombo Raymond? Well, so far, wala namang ng bagong issue o kaya kaso ng paglabag sa quarantine protocols, Bombo Dennis, pagkatapos ng nangyari sa Berjaya Hotel sa Makati City. At dahil nga may mga pulis na ititalaga doon sa mga hotels na ginagamit bilang quarantine at the same time ay isolation facilities, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa.
Sa iba pang mga balita sa oras na ito, umakyat pa sa 444 ang bilang ng mga inaresto dahil yan sa paglabag sa election gun ban matapos mahuli ang 34 na bagong lumabag. Ayon yan sa Philippine National Police. Batay pa sa datos ng PNP, pawang mga sibilyan ang 34 na bagong lumabag. Nakumpiska sa kanilang 20 na baril, 180 na bala at 13 deadly weapons. Ang mga bagong batch ng violators na naaresto ay mula sa Sultan Kudarat, Laguna, Cebu, Capiz, Masbate, Cebu City, Davao Occidental, Pangasinan, Mandaluyong, Valenzuela, Muntinlupa, Manila, Pasig, Navotas, Bulacan, Caloocan, Quezon City at doon sa Albay. Iniulat din ng Philippine National Police na nasa 4,819 kada araw na checkpoints ang kanilang naitakda. Sa ilalim ng Resolution number 10728, ipinagbabawal ng Komisyon ng Elections si COMELEC ang bearing, carrying or transporting ng mga armas sa labas ng tirahan at sa lahat ng pampublikong lugar mula sa January 9 hanggang sa June 8. Exempted ang mga law enforcers si Ganban matapos may authorization mula sa COMELEC at magsuot ng uniform na itinakda naman ng ahensya habang nasa opisyal na tungkulin sa panahon ng halalan. Gayon din sinabi ng PNP na ang mga lalabag ay maaaring makulong ng hindi bababa sa 1 taon ngunit hindi naman hihigit sa 6 na taon at hindi sa ilalim sa probation. Kung mapatunayang nagkasala ang mga lumalabag ay maaari ding harapin ang diskwalifikasyon na humawak ng pampublikong katungkulan, pag-alis ng karapatan sa pagboto at pagkansila o walang hanggang diskwalifikasyon upang makakuha ng lisensya ng baril. Oras natin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 17 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na may kabuuan ng 2,551,957 pamilya ang nawala ng tirahan nang dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Odette batay sa updated report. Yan ay sa ilang bahagi ng Visayas at maging sa Mindanao. Noon pong buwan ng Disyembre na itala ang naturang malakas na bagyo at sa inilabas nga na updated report ng ahensya, ang naturang bilang ay may katumbaso na 9,109,480 katao na naninirahan sa 9,588 barangays o mga barangay na nasa rehiyon ng Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, Caraga Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang mga ito, mga kabombo, ay mga pangunahing dinaanan ng naturang sama ng panahon na nanalasa sa naturang bahagi ng bansa. Samantala, tinatayang nasa 56,763 ang mga pamilyang kasalukuyang nasa 1,106 evacuation centers at may nasa 32,669 na mga nakatanggap naman ng tulong sa labas ng evacuation centers at mga nakatira o nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak o mga kaibigan na pinsala at nasira ni Bagyong Odette ang kanilang mga tahanan at ito, mga kabombo, ay lumalabas na nasa 1,497,214 na mga bahay. Yan ay sa Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Davao Region, pati na sa Soc-Sargen at BARMM ay tinatayang nagkakahalaga naman ho ito ng 16.9 billion pesos na pinsala at sa agrikultura sa Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at iba pang mga lugar na naapektuhan din ng naturang sama ng panahon, habang nasa 17.3 billion pesos naman ang pinsala sa infrastruktura sa nabanggit pa rin kaparehong mga lugar na dinaanan o naapektuhan ng naturang sama ng panahon. Sa dagdag pa mga balita, umano'y political interference sa disqualification case laban kay Marcos Jr. ikinakabahala ng makakadungi sa independence ng COMELEC. Narito ang pag-ulat ni Bombo Dave Vincent Pasit.
Nababahala si House Deputy Minority Leader at Bayan Muna Party List Congressman Carlos Isagani Zarate sa umano'y political interference sa pagdedesisyon ng Commission on Elections o COMELEC First Division sa disqualification case laban sa presidential aspirant na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay matapos na sinabi ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa isang panayam kagabi na may kutob siyang mayroong nangingialam sa proseso kaya natatagalan aniya ang paglalabas ng desisyon hinggil sa naturang disqualification case. Ayon kay Zarate, maaaring mag-iwan lamang ng pagdududa ang issue na ito pagdating sa independence ng poll body na very crucial pa naman aniya sa nalalapit na halalan sa darating na Mayo. Kinuwestiyon din ng kongresista ang hindi pa rin paglalabas ng desisyon ng COMELEC sa usapin na ito, lalo pat ito ay mabigat aniyang usapin na hindi basta lamang pabayaan at ipagkibit balikat lamang ng poll body. Tanong tuloy ni Zarate kung talaga bang mayroon ng deliberate ploy para nahintayin muna ang retirement ng 3 COMELEC commissioners bago pa man ilabas ang naturang desisyon. Kung ganun man ang sitwasyon, nakakabahala aniya ito, lalo pat ang mga itinalaga ng Duterte administration lamang ang matitira daw sa COMELEC pagsapit ng Pebrero 2. Gayunman, anuman aniya ang magiging desisyon ng poll body, mas mainam kung ito ay mangyari sa lalong madaling panahon upang sa gayon ay mabigyan din ang mga partido ng sapat na oras para makapag-apela sa Supreme Court. Hindi lamang aniya nakasalalay dito ang political future ni Marcos, kundi maging ang survival din mismo ng Pilipinas. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 22 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi, hinimok ni economist at dating Socio-Economic Planning Secretary Shelito Habito ang gobyerno ng Pilipinas na dapat ay magtrabaho ito para mapagbuti ang productivity ng agricultural products upang matugunan ang mga pangunahing alalahanin sa ating ekonomiya. Sa kabila huyan ng mas mabilis pa sa inaasahan na paglago naman ng gross domestic product sa 2021. Lumawak ang GDP ng bansa ng 5.6% noong nakarang taon na lumagpaso doon sa target ng gobyerno na 5 hanggang 5.5%. Aniya, mas malaki sana ang naiambag ng agrikultura kung nasa lugar ang mga rational policies. Dagdag pa rito na ang agrikultura ay nananatiling isang nagpapatatag at napakalakas na sektor kung kaya ay kinakailangan gumawa ng isang bagay na mapigilan ang African Swine Fever na kumalat dito sa ating bansa at yan nga ay dati nang humantong ang Pilipinas sa mas mababa na produksyon dahil nga dito sa naturang pangyayari at nakapekto rin yan at mas mataas na inflation naman ang naging bunga. Umakyat ang inflation sa target ng gobyerno na 2 hanggang 4% sa halos bahagi na po ng 2021 dahil nga sa mataas na presyo ng karne, lalo na yung karning baboy dahil nga sa naturang kumakalat na sakit. Ang buong taon naman na inflation ay nasa 4.5%. Yan ho ay mas mataas kumpara dun sa 2.6% noong taong 2020. Bukod pa sa paggawa ng pagkain, ang seguridad sa pagkain ay tungkol din sa pagpapanatiling abot kaya ang presyo at idinagdag pa nito na dapat ay tingnan ng ating mga nasa gobyerno ang mahigpit na mga patakaran para sa kalakalan. Ang isang tunay na makatwirang patakaran anya ay tumitingin sa posibilidad na ang pag-import ay mapupunan ng supply lalo na dito sa lokalidad at masyadong mahal umano ang nagiging bentahan pagka ganitong sitwasyon para sa mga lokal na produkto. Talagang kinakailangan anya na bigyang halaga ang agrikultura. Pagtaas ng productivity, hindi na poprotektahan ng mga presyuhan sa merkado ay para ho sa mga imported products ay natatalo ho yung mga local products. Ngunit sa pangkalahatan ay tinutulungan daw ang ating mga magsasaka dapat ay tumutugma sa kanilang mga counterparts lalo na doon sa Thailand at Vietnam kahalintulad din ang mga ginagawang hakbang.
Ilalabas naman ng Senate Committee on Energy sa susunod na linggo ang ulat kaugnay sa inquiry nito sa pagbebenta ng dalawang kumpanya ng kanilang stake sa Malampaya Natural Gas Field sa Udina Corporation. 4 na pagdinig ang isinasagawa ng committee at ang huling pagdinig ay ginanap noong buwan ng Disyembre. Napagalaman na noong buong Disyembre at Enero, ginawa ang nasabing ulat. Ito ay isang 90 pages, malapit sa isang 100 pages na ulat at napagpasyahan na ito ng mga mambabatas. Tiniyak na mga ito na ma-laymanize para maintindihan ng mga tao. Isusumitian niya nila ang ulat sa susunod na linggo at maasahan iyon ng publiko. Binili ng Udina Corporation ni Dennis Uy ang 45% bahagi ng Chevron sa halagang $565 million at ang 45% stake ng Shell para sa $460 million. Sa kabuuan, $1.025 billion o humigit kumulang 51.77 billion pesos. Ang acquisition ng Udina ay nagdala ng kabuang bahagi nito sa Malampaya sa 90%. Sina Uy at Energy Secretary Alfonso Cusi ay naharap sa reklamong craft kaugnay sa mga deal. Nagsampa din ang dalawa ng mga kaso ng cyber libel laban sa mga news organizations na sinasabing hindi makatarungan na iniulat nila ang graft complaint. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan mamaya sa ating NBA update. Philadelphia Sixers, sinamantala raw ang kawalan ng presensya ni LeBron James para tambakan ng Los Angeles Lakers. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kontrata sa pagbili ng shore-based anti-ship missile project ng Philippine Navy, pinirmahan na ni Secretary Lorenzana at ang Ambassador ng India. May karagdagang detalye si Bombo Anneli Soberano. Nilagdaan na ang kontrata para sa pagbili ng shore-based anti-ship missile system acquisition project ng Philippine Navy na nagkakahalaga ng 18.9 billion pesos mula sa BrahMos Aerospace. Ang ceremonial contract signing ay pinangunahan ni Defense Secretary Delfin Lorenzana, Director General Mr. Atul Dinkarane ng BrahMos Aerospace at Indian Ambassador to the Philippines, Shambhu Kumaran. Una nang sinabi ni Secretary Lorenzana na ang nasabing proyekto ay na-conceptualize pa noong 2017. Ang Pilipinas ay bibili ng 3 batteries. Ayon sa kalihim, ang pagkakaroon ng Philippine Navy ng ganitong kagamitan ay mahalaga para maprotektahan ang integridad ng teritoryo ng bansa at depensahan ang national interest nito. Binigyang diin ni Lorenzana na ang nasabing shore-based anti-ship missile system ay isa sa world's fastest supersonic cruise missiles. Sinabi ng kalihim na ang pagkakaroon ng nasabing ganitong ang proyekto ay mahalaga para nga protektahan ang teritoryo ng bansa. Ang BrahMos missiles ay magiging hadlang sa anumang tangka na i-undermine ang sovereignty at sovereign rights ng bansa mula sa lalo na ang West Philippine Sea. Ang Coastal Defense Regiment ng Philippine Marines ang siyang hahawak at mag-operate nitong Modern Strategic Defense Capability ng AFP. Naniniwala ang kalihim na malaking booster ang dagdag na kagamitan sa Philippine Navy para nga maprotektahan ang bansa. Ikinatuwa naman ng Philippine Navy, lalo na ng Philippine Marines, ang dagdag na mga kagamitan. Una nang sinabi ng Philippine Navy, ang BrahMos missile ay siyang ideal weapon para sa kanilang shore-based anti-ship missile project. Ang BrahMos cruise missile ay maaring i-launch sa pamamagitan ng barko, aircraft, submarine o sa kalupaan at may kakayahan na magdala ng warheads na may bigat na 200 hanggang 300 kilograms. Ang missile ay mayroong flight range hanggang 290 kilometers with supersonic speed. Ayon naman ito sa BrahMos. Bombo Anneli Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 30 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi.
Halos 500 piraso ng bladed at improvised deadly weapon ang na-recover ngayong araw. 28 ng Enero dyan sa isinagawang demolisyon ng mga old structures at pansamantalang tirahan na tinatawag ho ng mga kubol sa loob ng maximum security compound sa New Bilibid Prison. Yan ho, dyan sa Muntinlupa City. Sinabi ni Bureau of Corrections Deputy Director General Gabriel Chaklag na ang demolisyon ay naglalayo na linisin ang East Quadrant hanggat posibleng mapagtaguan daw ito ng hindi otorisadong mga bagay at para na rin mapabuti ang kapaligiran ng seguridad sa loob na rin ng naturang lugar. Sinabi ni Chaklag na nagsimula ang kanilang demolisyon alas 5 ng umaga kanina at personal na pinangasiwaan ho ito ni Bucor Director General Gerald Bantag. Kasama na ang security ay ibinigay daw ng National Capital Region Police Office ang demolisyon ng naturang lumang istruktura sa loob ng NBP ay sinimulan kasunod na rin ng kaguluhan noong Enero 2 at pagtakas naman ng mga bilanggo noong Enero 17. Sa nangyaring riot ay gumamit ang mga involved na mga personalidad doon ho ng improvise na baril sa ginawa nilang pagpatay sa 3 bilanggo at pagkasugat naman ng 14 na iba pa na mga kapwa nila inmates at nakatakas naman noong Enero 17 ang ilang armado at may bit-bit na pampasabog o baril at yung 3 mga puliso ay nasugatan at yung kapwa nila preso o nung mga tumakas yun hong living out na bilanggo ay kasama ho dun sa mga naging biktima naman at nasawi ho ito sa naturang pangyayari at patuloy naman ang hot pursuit operation doon sa iba pang mga nagtatago o yung 2 iba pa na nananatiling at large. Samantala naman na criminal cases laban sa Nigerian national at 2 pang Pilipino na sangkot sa video hacking, opisyal nang inihabla sa korte. Mga kaso, maaari pang madagdagan. May pag-uulat si Bombo Everly Lico. Opisyal na ang inihabla sa korte ang criminal cases laban sa isang Nigerian national at 2 pang Pilipino na sangkot sa hacking incident sa mahigit 700 account sa Banco de Oro o BDO noong nakalipas na buwan ng Disyembre. Ayon kay Assistant State Prosecutor Hani Rose Delgado, ang tagapagsalita ng Department of Justice Office of the Prosecutor General, opisyal na isinumite ang criminal cases sa pamamagitan ng e-file dahil sa kasalukuyan ay sarado pa ang trial court sa National Capital Region at iba pang mga lugar sa bansa dahil sa epekto ng umiiral na mahigpit na Alert Level 3 at 4. Ang Nigerian national na si Ifesinachi Fountain Anakwe alias Daddy Trump ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 8484 o Access Devices Regulation Act of 2012 na isinampa sa Regional Trial Court sa Angeles City, Pampanga. Habang ang 2 Pilipino naman na sina Ronnie Lynn Panaligan at Clay Revillosa ay kinasuhan ng paglabag sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 na inihabla sa Regional Trial Court ng Pasig City at ng Regional Trial Court ng Quezon City. Si Panaligan ay napag-alamang nagbebenta ng dummy accounts habang si Revillosa naman ay naakusahan ng pagbebenta ng nasa 800,000 mailing list na naglalaman ng login credentials ng mga online banking accounts. Maalala ng 3 akusado ay kabilang sa 5 personahe na inaresto ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division sa magkahiwalay na entrapment operations na ikinasa sa Pampanga at Metro Manila nitong Enero 18 at 19. Kapwa din nahuli ng mga otoridad noong Enero 18 sina Jeron Anthony Taupa na naaresto sa Palmayo, Florida Blanca, Pampanga, habang ang isa pang Nigerian national na si Chukwemeka Peter Nuwade ay naaresto naman sa Mabalacat, Pampanga. Nauna nang nakasuhan si Taupa noong Enero 25 sa Regional Trial Court ng Guagua, Pampanga dahil sa paglabag din sa RA 10175 na nauna nang umamin na nagbebenta siya ng scam page o isang phishing website para sa e-wallet app na GCash kung saan ginagamit ito para makuha ang detalye mula sa mga biktima.
Samantalang nagsasagawa pa ang prosecutors ng Department of Justice ng karagdagang preliminary investigations sa complaints laban kay Nuade dahil sa paglabag sa Republic Act 8484. Sa inilabas na statement ng DOJ, sinabi nito na walang nakitang ibang ebidensya maliban sa presensya ni Nuade ng isagawang entrapment operation na magpapatunay sa kanyang partisipasyon sa trafficking ng unauthorized access devices. Kung kaya't kailangan pa niya ng karagdagang ebidensya upang matukoy kung may probable cause para sa indictment o demanda laban kay Nuade. Sa ngayon, pansamantala muna itong pinalaya, subalit naghain na ng motion for issuance of precautionary hold departure order laban dito. Nauna rito ibinunyag ng NBI Cybercrime Division na malaki ang naging kontribusyon ng 5 individual sa fraudulent transfers o illegal access ng online accounts. Inihalin tulad pa ng NBI Cybercrime Division ang modus operandi ng mga ito sa isang money laundering kung saan kanilang itatransfer ang pera sa isang dummy bank account matapos na illegal na ma-access ng mga hackers ang online banking account o banking system. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 36 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. Paano kaya naghahanda yung nag-iisang pambato ng Pilipinas dito sa nalalapit na Winter Olympic Game dyan ho sa Beijing, China sa darating na huyan na buwan ng Pebrero? Pero bago yan, ang Department of Agriculture at Bureau of Customs ay nagkasundo na magbahagi ng mga impormasyon, data sharing, trade, agricultural fishery products at marami pang iba para ho sa matiyak na walang hong nakakapuslit na mga illegal na kargamento para hindi maapektuhan yung ating agricultural products na locally produced. May balita naman si Bombo Marlene Pajernos. Napagkasundaan ng Department of Agriculture o DA at Bureau of Customs o BOC ang pagbabahagi ng datos sa traded agricultural commodities maging sa hindi patas na mga gawi sa kalakalan at importasyon. Ito ay matapos na formal na lagdaan ng dalawang ahensya ang Data Sharing Agreement o DSA upang mapadali ang pagpapalitan ng datos sa mga ipinagkalakal na produkto ng agrikultura. Ang naturang Data Sharing Agreement ay pinamamahalaan ng Data Privacy Act ng Pilipinas. Ito ay isa sa mga inisyatiba na ginawa sa pagitan ng DA at BOC upang matiyak na ang local agri-fishery products ay mananatiling mapagkumpetensya sa mga imported na counterparts nito. Ayon sa DA, ang naturang inisyatiba ay makatutulong sa mga ahensya upang makapagbahagi ng critical and intelligence information at agad itong maaksyonan ng bawat kagawaran. Pinagtitibay din ito ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang inspection at control procedures upang masiguro ang food safety at koleksyon ng tamang halaga ng mga tungkulin sa customs bukod pa sa iba pang mga mutual benefits nito. Samantala, pinuri naman ni DA Secretary William Dar ang hakbang at sinabi na ang kapanipaniwala at napapanahong impormasyon ay mahalaga sa paggawa ng mga patakaran lalo na ngayong digital age. Tiniyak naman niya na gagawin niya ang kanyang lahat na makakaya upang maipatupad ito kasama ang mga katuwang na ahensya dahil tungkulin niya raw na pangalagaan ang kapakanan ng mga kababayan natin magasaka at mga isda na kapwa mga nagisilbing frontliner sa agrikultura. Malugod namang tinanggap ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang inisyatiba at binigyang diin ang partnership na ito sa pagitan ng DA at BOC. Siniguro din niya na ang BOC ay maaasahang katuwang sa pagtiyak na ang implementasyon ng mga hakbang sa mga produktong pang-agrikultura ay susuportahan ng solido at napapanahong mga impormasyon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, ang pasalubong ng bayan.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, hinimok ang Commission on Elections COMELEC na magsagawa ng isa pang round ng mock election para sa 2022 national at local polls. Ginawa ni Cavite Representative Elpidio Barzaga Jr. ang apila sa isinagawang briefing ng Joint Congressional Oversight Committee on the Automated Election System matapos maobserbahan ng ilang technical na isyu sa mga nakaraang mock elections. Matatandaan noong Disyembre 2021, nagsagawa ang poll body ng mock elections sa 34 na barangay sa buong bansa. Ginanap ang kunwaring halalan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ngunit tinapos ng iba pang mapresento ang mock polls alas 5 ng hapon. Kabilang sa mga isyong teknikal na naranasan ay ang mga tinanggihang balota dahil sa mga mancha at barcode ay aksidenteng na isulat ng botante. Paper job dahil sa hindi pagkakahanay ng mga vote counting machine at ballot box. Maling pagkabasa ng mga balota at mga balota na hindi otomatikong bumababa sa loob ng box dahil sa moisture. Muling nagpaalala ang Philippine National Police sa mga kandidato para sa nalalapit na halalan sa Mayo ng taong kasalukuyan na sumunod sa campaign rules na itinatakda ng Commission on Elections. Ito'y habang papalapit ka ang campaign period na magsisimula sa 8 ng Pebrero para sa national candidates at March 25 naman sa local candidates. Ayon kay PNP Chief Police General Jonardo Carlos, mahalaga sa isang kandidato na maging mabuting halimbawa sa kanyang mga taga-suporta at may pakita nito na siya ay tumatalima sa mga patakaran ng COMELEC. Git ni Carlos, nakasad naman sa COMELEC Resolution 10732 ang new normal na pangangampanya kasama na yung pagdaraos ng physical campaigns, rallies, meetings at iba pang mga aktibidad na may kinalaman sa nalalapit na halalan. Dapat umano itong sundin ng mga kandidato at ipatupad ang health and safety protocol sa kanilang pag-iikot. Nabatid na kasama sa mga bawal para sa pangangampanya ang pakikipagkamay dun sa mga bahay-bahay, mga kababayan natin na naglilibot at gayon din, yung mga nasa gilid ng kalsada, yung physical contacts kasi ay mahigpit na ipinagbabawal. Pagpapapicture ng walang social distancing at yung pamamahagi ng pagkain at mga inumin. Git ni Carlos, mahigpit na babantayan ng mga tauhan ng Philippine National Police ang lahat ng election-related activities kasabay na rin ng pagtitiyak na wala silang kinikilingan. Samantala, nanawagan naman ang PNP sa publiko na makipag-ugnayan sa kanila sakaling may mga paglabag ang isang kandidato sa panahon ng kanyang pangangampanya sa mga lugar na pinupuntahan nila. Papalo naman sa 80 million pesos ang halaga ng mga nasabat na kagamitan sa isinagawang operasyon ng Bureau of Customs sa BOC sa Pandi, Bulacan. Kinabibilangan ito ng mga imported at hindi rehistradong mosquito coils, motorcycle parts, accessories, kitchenwares, TV, antennas, power tools, and French toys, mga libro. Magiging subject ang smuggled goods sa seizure at forfeiture proceedings dahil sa paglabag sa Republic Act No. 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines at Section 113 ng Property Subject to Seizure and Forfeiture sa ilalim ng Republic Act 10863 Customs Modernization and Tariff Act. Una rito naglabas ang BOC ng Letter of Authority at Mission Order laban sa may-ari at representative ng naturang imported goods. Agad naman nakipag-ugnayan ng BOC sa PNP at barangay officials bago isinagawa ang operasyon. Kabilang sa mga sumama sa operasyon ang BOC Customs Intelligence and Investigation Service, Manila International Container Port, National Bureau of Investigation at the Philippine Coast Guard. Kuha na tayo ng mga balita mula sa mga lalawigan. Yung PhilHealth, mga kabombo, dyan sa Region 7 ay pinalawig daw yung deadline ng pagbabayad para sa premium contribution hanggang Pebrero 15. Ito ikaugnay ho pa rin doon sa pagsasailalim sa state of calamity dyan sa Central Visayas dahil nga doon sa pananalasa ng malakas na bagyong Odette. May balita ang Star FM Cebu.
Pinalawig ng PhilHealth Regional Office 7 ang deadline ng pagbabayad ng mga premium na kontribusyon ng mga direktang nag-aambag para sa mga buwan ng November at December 2021 hanggang February 15, 2022. Naaayon ito sa Proclamation No. 1267 Series of 2021 na nadeklara sa Central Visayas bilang isa sa mga rehiyon na nasa ilalim ng state of calamity dahil sa pananalasa na dulot ng bagyong Odette. Sa ilalim ng PhilHealth Regional Advisory No. 2022-004, ang extension ay nilalapat sa mga employer kapwa sa pribado at gobyernong sektor, kabilang ang mga employer na rehistradong kasambahay o tulong sa sambahayan, mga individual na nagbabayad sa sarili at mga miyembro sa ilalim ng group enrollment program sa Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor. Inihayag ng PhilHealth 7 na ang kanilang mga pagbabayad sa premium sa mga buwan ng November at December 2021 ay hindi magkakaroon ng anumang mga penalties kapag basta nakagawa lang ng payment transaction sa araw mismo o bago ang February 15, 2022. Hinimok din ng PhilHealth 7 ang mga employer o ang kanilang PhilHealth Employers Engagement Representatives or PEER na makipag-ugnayan sa kanilang PhilHealth Accounts Information Management Specialist para sa mga paglilinaw. Sa kabilang banda, ang mga self-paying member ay maaaring magbayad ng kanilang mga premium sa pamamagitan ng PhilHealth's local health insurance offices o online sa pamamagitan ng member portal para sa mga nakapag-update na ng kanilang buwan ng kita. Mula rito sa himpilan ni 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM Glucan. Samantala naman, mahigit 2 million pesos na ecstasy at ketamine na sabat na matauhan ng Bureau of Customs naman sa Pasay. May karagdagang update ang Star FM Manila. Nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs Port of NAIA ang mahigit 1,000 piraso ng ecstasy tablet sa ikinasang joint operation nito kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group sa Central Mail Exchange Center sa Pasay City. Ayon sa impormasyon, ang nasa 1,115 ecstasy tablets at 26.4 grams ng ketamine na may aggregate value na 2,027,800 pesos ay nakasilid sa 5 parcel na nagmula umano sa bansang Netherlands at Germany. Hindi naman umano nakalagay ang impormasyon patungkol sa nagpadala nito. Ngunit nakatakda itong tanggapin ng consignee na nagmula naman sa mga lugar ng Caloocan, Mandaluyong, Bulacan at Davao. Na-turn over na ang mga nakumpiskang ecstasy tablet at ketamine sa PDEA samantalang naghahanda naman na ang mga ito ng kasong ihahain sa mga nasa likod ng kargamento dahil sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Alvin ng Star FM Manila. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Doon naman sa Davao Region, nasa 3 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga operatiba sa isang regional level target. Ito huy suspect pa rin sa pagdadala ng illegal na droga. Nangyari ho ito doon sa lungsod ng Davao. May report ang Star FM Davao. Arestado sa ikinasang drug by bust operation ng isang dayo na mula pa sa Davao del Sur ang isang top 4 regional level target matapos makuhanan ng humigit kumulang nasa 3 million pesos na halaga ng hininalang shabu sa Purok 16 km 10 Tigato, Davao City. Sa puwersa ng Buhangin PNP, kasama ang Regional Special Operations Group o RSOG 11 at CSOG Region 11, nadakip ang kinilalang suspect na si Johnny Antona Polistico, 46 anyos, residente ng Barangay Malawanit, Poblasyon, Magsaysay, Davao del Sur. Nakuha sa suspect ang isang jumbo size ng nasabing illegal na droga at isang bag na may lamang maraming pakete ng shabu. Nasa bigat na 240 grams o 3,840,000 pesos na halaga ng shabu ang nasabat. Sa ngayon, patong-patong ng mga kaso ang kakaharapin ng suspect. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Ang pagbaba naman ng tourist arrivals ramdam na dun sa Boracay. May pagulat ng Bombo Radio Kalibo.
Patuloy na nakakaranas ng mababang tourist arrivals ang isla ng Boracay dahil sa mahigpit na travel restrictions. Ayon kay Malay Tourism Officer Felix de los Santos, nananatiling mababa ang bilang ng mga bakasyonista mula sa ikalawang linggo ng Enero na umaabot lamang sa 400 kumpara sa naitalang bisita noong buwan ng Disyembre na may average na 4,000 hanggang 6,000. Dahil dito muling naapektuhan umano ang mga accommodation establishment at tourism enterprises. Gayon din ang iba pang mga manggagawa dahil sa pansamantalang pagsasara ng kanilang pinagtatrabahuhan habang ang iba ay pinaikli ang oras ng kanilang operasyon. Maliban dito, apektado rin ang operasyon ng mga water sports activities dahil sa kawalan ng turista. Sa kabila nito, umaasa sila na muling sisigla ang industriya ng turismo sa isla sa napapabalitang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Rancho Calibo, Bombo Michael Alano nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ng KZNA na nagsagawa ang North Korea ng upgraded long-range cruise missile test at warhead ng tactical guided missile ngayong linggo. Habang binisita ng pinunong si Kim Jong-un ang isang pabrika ng mga bala na gumagawa ng isang pangunahing sistema ng armas. Namumuo ang tensyon sa serye ng 6 na pagsubok sa armas ng North Korea noong taong 2022 kabilang sa pinakamalaking bilang ng mga paglulunsad yan ng missile na ginawa nito sa isang buwan. Ang mga paglulunsad ay nag-trigger ng international na pagkundina at isang bagong sanksyon na itulak mula sa Estados Unidos. Ang isang update sa isang long-range cruise missile system ay sinubukan noong Martes at ang isa pang test na ginawa upang kumpirmahin ang kapangyarihan o kapangyarihan ng isang conventional warhead para sa isang surface-to-surface tactical guided missile noong Huwebes. Hindi dumalo si Kim sa mga test, ngunit sa pagbisita sa pabrika ng mga bala, pinuri niya ang bilis na pag-unlad sa paggawa ng mga pangunahing armas upang ipatupad ang mga desisyon ng naghaharing Workers' Party sa isang pulong noong nakarang buwan. Hindi tinukoy ng KZNA ang mga armas o ang lokasyon ng pabrika. Nanawagan naman si Kim na palakasin ang national defenses upang harapin ang hindi matatag na sitwasyong pang-international sa pagtitipon ng partidong iyon. Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombo kung paano naghahandang nag-iisang pambato ng Pilipinas doon sa nalalapit na Winter Olympics Game. At may balita ang Star FM Bacolod. Dadalhin ni Phil American Asa Miller ang laban ng Pilipinas bilang tanging pambato ng bansa para sa Winter Olympic Games na bubuksan sa Pebrero 4 sa Beijing, China. Lalahok ang 21 anyos na si Miller sa men's slalom at giant slalom sa Pebrero 18 sa Shanghai 20 Alpine Skiing Field sa Yanqing District. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Philippine Ski and Snowboard Federation Chief Jim Palomar Apilar, nakatakdang magtungo ngayon ang isang maliit na delegasyon sa Beijing sa pamumuno ni na Chief Dimission Bonus Floro at Athlete Welfare Officer Joe Berque. Magmumula naman sa Los Angeles si Miller kasama ang kanyang amang si Kelly at si Apilar patungo sa Beijing kasunod sina American Will Gregorak at Philippine Skating Union PSU President Nikki Cheng. Ngayon, iba na ang takbo niya, curve niya, medyo malakas kasi he's older and stronger. It's more mature. A lot of that is mind game also. Ito ang ikalawang sunod na pagkakataon na sasabak si Miller sa Winter Olympics matapos noong 2018 sa Pyeongchang, Korea. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating balitang palakasan, binigyang din ngayon ng Philippine Track and Field Association o PATAFA na case closed na ang issue sa Pinoy Olympian at pole vaulter na si EJ Obiena. Sa statement ay nilabas ngayon ng PATAFA, sinabi nito na mas tututukan na lamang nila ang preparasyon ng iba pang mga atleta na sasabak sa nalalapit na Southeast Asian Games doon sa Vietnam. Ayon pa sa statement na pinirmahan ni PATAFA President Philip Wico at Chairman
Congressman Rufus Rodriguez, iginagalang daw nila ang desisyon ni Ubiena na ayaw na ring kilalanin ang kanilang asosasyon. Anila, bahala na rin daw na maghanap ng kanyang mga sponsors at pondo itong si Ubiena mula sa private sector para sa kanyang mga trainings na sa ngayon ay bukas pa rin naman daw ang kanilang panig na maghain ng kaso laban kay Ubiena, pero depende na ito sa findings ng PSC at ng COA. Samantala sa ating NBA update, sinamantala ng Philadelphia Sixers ang hindi paglalaro ng NBA superstar na si LeBron James upang tambakan ang Los Angeles Lakers sa score na 105-87. Sinasabing ang 37 anyos na si James ay medyo namamaga ang kaliwang paa. Nanguna ang big man ng Sixers na si Joel Embiid sa paglampaso sa Lakers nang magposte ho ito ng 26 points at 9 rebounds. Tinangka namang iangat ni Anthony Davis ang Lakers, ngunit ginamitan pa ho yan ng 31 points at 12 rebounds. Kaya lang kinapos pa rin sa bandang huli. Bombo Entertainment News. Si Kim Chiu bumuwelta kasabay ng apela na tigilan na ang pag-ungkat sa kontrobersyal na pahayag nito laban sa mga pet lovers. May chika na si Bombo Nescriabia Mercado. Mistulang tikon na si Kim Chiu sa gitna ng pagkakaungkat ng video ng kanyang controversial na pahayag laban sa mga animal lovers. Nabatid na 2 buwan na ang nakakaraan mula ng pagpiestahan ang litanya nito sa kinabibilangang noontime show na masarap daw sa buyan ng mainit na tubig ang mga maiingay na pusa lalo tuwing gabi. Ayon sa 31-year-old TV host actress, sa una pa lamang ay nagsorry na siya sa mga animal rights groups at netizens na naapektuhan sa kanyang sinabi. Hindi anya tama na pinapalutang muli ang video ngayon, pero putol ang bersyon kaya ang labas ay wala siyang ginawa upang itama ito. Kaya naman muling humingi ng paumanhin ang girlfriend ng aktor na si Sian Lim at nakiusap na sana ay tigilan ng palakhin pa ang issue. Taong 2020 na maging controversial din si Kim matapos naman ang komplikadong pahayag nito na bawal lumabas na kinalaunan ay naging instant hit song pa. Yan ang latest chika, ito si Bonbon Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Iniulat ng Philippine Stock Exchange na nagsagawa ito ng online magsasagawa ito ng online investing expo. Ngayong mas marami na ho ng mga Pilipino ang nagsisimulang mamuhunan sa stock market. Sinabi ni PSC President Ramon Monzon na ang mga retail investor ay tumataas na ngayon ng 31% mula ho sa bahaging 18.9% noong taong 2019. Sa pakikilahok na ito ay nararapat umano na magkaroon ng mas malawak na market education na programa para ho sa mga mamumuhunan o investors. Kabilang sa mga paksa ng tatalakayin ay ang pananalapi, online na pamumuhunan at yung iba pang uri ng pamumuhunan sa IPO at gayon din yung public offerings na sinasabi at maging ang multi-asset portfolio. Ang PSC Expo ay gaganapin naman sa 29 ng Enero at magtatapos sa 30 ng kasalukuyang buwan. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, na itala ang mas matamlay pa na halaga ng piso, 51 pesos 39 centavos katumbas ng isang US dollar. Singaporean dollar ngayon, 37 pesos 99 centavos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos 59 centavos. Ang Euro, 57 pesos 28 centavos. At Saudi Arabian Rial, 13 pesos 69 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus.
that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Wasar, Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan, zona libre. Karoon na daw sang Biyernes, petsa 28 kita sa bahin sa bulan sang Enero tuig 2022. Sa ato sa liga pagpalagad sa aton nga paglop na sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tubitala sa 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa rasang pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa rampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondence. Bombo volunteer sa maghatagban sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Pinakaulihing nga report nga nagkaranabo. Assign sa resitag sa kamera of responsibility. Pero antes ang tanan, ang pagtamiyaw tanay sa to sa ring nga makota mataga Parmatita Broad. Mga pinalanggatang nga negrense kag mabakulod noon nga dito sa lasang pungsod. Nga nagalantaw na kag nagapamati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi sa aton official fan page, ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre sa aton man sa ring nga makotang pamati sa YouTube. Kag di syempre digid badula no bisan diin ka lang magakadto sa 630 kHz. So welcome na sa pagpangalagad sang pang Biyernes ning edisyon sang Zona Libre. Ano magabalantayan ka madaragko nga babalita nga aton sa ring nga pagdiskusyonan. Diri man sa aton sa ring nga pagpalagad sa mga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental no ang nagisugot na sa siring requirement no nga negative RT-PCR test nga hindi na lang kini pag-ilakip sa mga requirements sa mga inbound Bacolod travelers sa gikan sa Manila no bangod nga ti sa paglantaw naton o kung paglantaw man sa pila ka mga opisyalis sang syudad ya sa Bacolod nga ti palariho nam lang kita sang level.
So ti ano pa be, no? Pero ti kung sa iban naman nga punto, mas mayo ginaiya nga nagahalong kita. But ti importante dira nga pag-abot diri sa aton nga mga inbound travelers, no? Ginasalo na dayon sang syudad, ginasalo sang probinsya. O kag ginapadugira sa rapid test, no? Kag ti ina pamagi man, no? Para ga matapna ta kung positive na saguti makuha naton, no? Ma-cure ta. Amo na iya makabaran isa sa mga ginalantaw naton dira. No, so basta ang importante dire nga ti hindi ta paglikawan nga kita ang magahalong, no, sa anuman siri nga mga pagtilaw bagod man sa pagpatubang ta sa COVID-19 pandemic. Ti subong nga panyempo nga daan hindi naman isiling nga ti do i-highlight mo gid abing Omicron na. No, kung ano mga klase sang kaso o kung sang variant nga magasulod diri sa aton kay ti ang importante, no, sa di makabaran nga luwas kita kag protektado kita sa virus. Pinapagi sa pagtublok sa bakuna. Ibalatan ako ng pahayag sa chairman, no? Sa di kami charge sa mga travelers naton. Diri sa baybayin sa syudad sa Bacolod po sa kay Councilor Cindy Rojas. Samtang duga po sa diri nga babalita, Governor Bong Lacson nagpahayag nga hublasan. Ano nga klase kapag hublas? No, mga mastermind ya makabanan o kung sa likod sa sining pagpasaka sang kaso sa ombudsman sa mga appointed official sa probinsya sa Negros Occidental kag career service official, no, sa probinsya sa Negros Occidental. No, sa ibulon ta karon sa pahayag ni Governor Bong Lacson sa report ni Bombo Dines Rubica. Ini after ngati si Governor Bong Lacson ang back to work na pagkatapos ngati nakapaligayon sa siring quarantine after nga nag-positive sa COVID-19. Kaya na to sa Cadiz, no? Nagpaligayon sa inaugurasyon diri makabanan, no? Sa bahin sang extension sa hospital, COVID hospital naton dito sa bay syudad sang Cadiz. Samtang duga pa sa diri nga babalita di man sa aton nga pagpalagad. Balikan ta karon ang presidente sang cure. Diri sa aton sa ring nga makakotor at the same time sa aton sa ring nga makabombo. Ining presidente nila nga si Ma'am Stephanie Montaner. Si Ma'am Stephanie Montaner, no? Ini makabaran isa sa mga nagatindog nga presidente sa Seneco Union of Rational Employees. Kay ti was, no, hibalo naton kung dayon nga na dayon nagid, no? Ang ila sa nga pagpadayon sang strike vote para nga pagkapadayon sila kuno sa pag-strike o pag-walga, no, sa bahin sang siring mga gina-demand ba nila nga mga benepisyo dira sa management sang Seneco. Samtang duga pa sa diri nga mabalita report ni Bombo Carla may defensor. Pahayag sang 303 Brigade Commander Colonel Ocon Brigadier General Inocencio Pasaporte. Iniangot sa siring apat ka mga kabataan nga ginambandonar sa ila siring magigikanan dito sa Northern Negros. Particularmente sa bahin sang Banwa sang Calatrava. No, ini matapos iya makabaran nga ti ginsa pupo sang aton siring nga makatapos sang militar. Kag syempre dugang pa sa preparasyon sa aton mga kapulisan ati sa February 8 sugod na ang campaign period, no, sa makabaran sa mga national positions nga magapapili pagka-presidente, magapapili pagka-vice-presidente, magapapili pagka-senador, no, magapapili sa pagka-party list sa Febrero 8. So masugod na, inarak-arak na rin makabanan ang mga pagratsada sang aton nga mga politiko diri sa palabuton ng eleksyon Mayo 9. Siyempre duga pa sa diri nga babalita, no, katso kon tatlo ka mga kaso sang Omicron sa probinsya sa Negros Occidental ang madugay na kag nakatapos na isolate kag nakalampuas na. Sa diri makabanan sa siring pamalatian, no, bangod sa virus ay ni pahayag sa Provincial Disaster Management Program aton nga PDMP head kag Incident Management Team head Dr. Sifar Gerhard Kailian. Tiyari naman kita, no, ang kwan naman, no, ang Philippine Genome Center. Pauti magakwan naman ta, no, reunion naman ta sa Philippine Genome Center. Ari naman, no, sang nagligad panigali nga bulan sa Disyembre.
na-detect 3 ka baga OFW sa ti na quarantine na to sa Manila. Pero taga Negros, bago lang nagwa ang resulta. Believed sa Philippine Genome Center. Tani maglawig pang Philippine Genome Center, no? Kay always delayed gid ang ilang resulta. Of course, istoryahan ta karon, no? Ang mga senaryo iya makabanan, no? Sa sining after, no? Sa mga revelasyon ni COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon sa bahinsang sining nasambit iya makabanan nga siya ang nagbuto, no? Pabor para nga i-disqualify si Senator Bongbong Marcos or former Senator Bongbong Marcos nga nagapapili, no? Sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. Nga mo karon ang number 1 kag leading sa survey, no? Nga perte kalayo ang iya sa nga avanse sa nagapangaduwa nga si Vice President Leni Robredo, ang isa man sa mga presidential aspirant, no? Sa parabuton nga eleksyon. Magapapili man sa pagka-presidente. No, so ibaloonin naton iya makabanana, no? Diri sa aton nga pagpalagad kay iti after sina may mga plano na, no? Mga verbal tussle pailuhanay sa mga tinaga, no? Sa legal counsel ni Bongbong Marcos kag mismo sa kay Commissioner Rowena Guanzon. Ang ginaduso nga ti dapat, no, nang i-disbar si Commissioner Guanzon sa iya nga paghatag sang leak o pag-reveal niya sa iya sa nga boto nga dapat kung tani, no? Isa sa mga ginanantaw dira nga kuan man, no, nang sagradong ilang nga boto. O tinga ako nang ginbuyagyag niya. So tingin na duso sang legal team ni former Senator Bongbong Marcos ini sa iga-disbar, no? Kag ti hindi makabaton sa mga benepisyo bagod sa pag-leak sa mga impormasyon. Parte ini makabanan ugat punot diri ang punot dulo sa ni, no? Ang disqualification case ni former Senator Bongbong Marcos. Pero take note, no, sa makabanan sa una sa pahayag niya sa isa sa mga batikan nga politiko. Pila ng edad ni Juan ni Senator Juan Ponce Enrile, no? Nang kuan ni siya mo, no? Nang tawag sa ringan ni nang tigulit na, no? Galing kay Duay Bari sa nakakuan. 97 years old na sa gali. No, si former Senator Juan Ponce Enrile kinatawo ni sa February 14 magling birthday niya ho. 1924. Graduate sa Harvard Law School at Ateneo de Manila University, University of the Philippines, no? Si former Senator Juan Ponce Enrile. Dito may mga ginapahayag sa direct sa interview man, no? Sa 97 anyos nga ti ang ining election ko naga-remind sa iya sang election man sang 1965. Si President Ferdinand Marcos, no, was the most maligned, no? Meaning to say, amo ning ginapakalain, no? Si former President Ferdinand Marcos Sr., no? Ginapakalain nga kandidato, no? Sa bahin sa Philippine history, no? Up to that point, no? So ang virulent attacks against sa iya nakalampuwa siya, no? To those against sa iya mga katunggali o kwenkwentro niya, kung madumduman ninyo, Elpidio Quirino kag Carlos P. Garcia sa ila sininga tiyempo. Yet he won the election bisan nga perting pagpakalain sa iya, no? So subong ti daw mo naman ning kwan nga nagakatabo ko, no, sa kay Bongbong Marcos. Tinano ni man. So ti amo ni sa ang pahayag, no, sa isa man sa mga veterano batikan nga politiko. Kag siyempre ti alay man sang mga Marcoses, no? Juan Ponce Enrile, no? So di makabenti subong grabe, no? Ang ang waslik wala tuo sang mga kauturan naton, no? Waslik wala tuo sang mga nagapapili pagka presidente. Kay iti sa isa ka interview, no? Kundi why ni sa iya si Bongbong nag-atento kay Siligati bias, no? Ang muna nga nag-set sang interview, no? So and then gipamangko ti isa-isa, no? Kung nga ang butuhon si amo ni. Ti subong daw na notice kuno nila nga sa kay Vice President Daniel Robredo do puro pakalain. Ang iya nga kwan sa iya nga maka-engkwentro, no? So ti isa to sa mga nagsabat si Vice Presidential candidate,
Vicente Tito Soto III. Saging pamangkot si Vice President Robredo nga singati Ping Lacson. Nga hindi pagbotohon si Ping Lacson bilang presidente. Sa pungsod Pilipinas, no? Tiyang sabat ni BP Lino siya niya nang daw puro lang wakal daw ay maninimuan. Sinabat sa subong ni Soto Yati ang mga kwanya da performance niya nga ginparigayon sa abayin sa Pilipinas sa Police, ang hippie pa siya. Why na inimuan? Abot sa lingkod do sat-sat lang nga sat-sat bala pero wala inimuan. Sadya mo, no? So tinga ako nang pagbutuhon si Bongbong Marcos. Sabat ni BP Leni Robredo niya ti nang butigon. Tapos niya hindi mo makita kuno sa sa siring kung kwan ang sitwasyon, no? Malala ang sitwasyon. Hindi mo sa makita. Pero sinabat mato ni Lucy Torres Gomez, ang congressman to Leyte, niya pagbagyo sa Amonde, una napakita, Bongbong Marcos. Bilang depensa man sakay Manny Pacquiao kuno do medyo kulang. No? Kay Isko Moreno, siya daw kalang-alang. Ay, kasadya lamang ati. Moni karon daw istoryahan naman sa mga netizens, no? Sa hindi lang sa social media, sa radyo, sa print, sa television. Muna galikon presidential candidate ka dapat mangin mahinalungon ka man, no? Sa dede makabaran sa aton sari ka mako the same time sa bahin sa aton sari nga mga kabombo. Sige. Ti istoryahan nato na karon dugang, no? Sa kay Attorney Joe Max Ortiz. Sige, check tabing patrol bombo Kim saka flash report, no? Sa dede makabangot sa siring suicide incident karaga luntad dire makabaran sabay sa area sang Barangay Barago dire sa Surad sa Bacolod. May isa naman ka nagutas sang iya siring kabuhi bonano man iniman, no? Abi puro panumdum anay bi, no? I think 1,000 times. So kung mag-commit ka sang suicide, kaysa hindi kay klabot 1,000 times siya makabanan, no? Nang kuan ka na mo, no? Nang makapaminsa ka ay hindi gali insakto ang paghikog. Kung may ara ka problema, hindi gali usto, no? Ang ti butangan mo ya sang problema, no? Sa didi makabanan ang kung dawag sini nang utason mo ang problema, tapuson mo bla, no? Ang problema nga ti way mo pagani masolbar. Muna mo, so nabla naton, mga factor behind yung makabanan sa siring mga paghikog, ti una bes, no? Ginalantaw naton dati, syempre, ining mga kwani, no? Mga depression bala? Depression, frustration, problema sa pagpangabuhi, problema sa utang, muna nga ti, ibantang nga mga utod, no? Ginautas nilang ila si tagsa ka makabuhi, no? Halungan tang kabuhi, ta kay ti isa lang gid ini, no? Nga to sa rin kakabuhi, ti bisan hon ta pagani ka pakabuot, pero iban gid yang naga hingabot man sa aton. Pero importante bla nga ti enjoy man ta, no? Sa aton sa rin nga pagsinileo sa matag adlaw sa rin nga tanan. Di bla? Muna aton advice sa mga kauturan aton, ti hindi gid hindi gid husto ang ang paghikog. Sige, no? So sa aton sa rin nga makauturan same time sa aton sa rin nga matag paramati, so sino ini, no? So although ti ginarespeto naton da ang pamilya sini, ganitang buyagyag nung isa rin pangalan, pero galing kay ti naglalapta naman ini, no? Ang pangalan sa sining naghikog. Check lang niya, no? Ang patuloy makabalan sa Sarimati noon sa bahin sa aton sa ring mga kauturan, diri sa aton sa ring pagpangalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Bombo Flash Report. Sige, check tayo sa Bombo Carl, may defensor, no? Angot sa isa ka persona nga naghikog. Bombo Carl, please come in. Sa Bombo Point, no? Sa isa ka 30 anyos nga lalaki ang naghigop sa may puro ka puro sa bayba area sa Barangay Banago, Bombo Point, no? Sa isa ka 30 anyos ang hikog sa may purok baybayon Barangay Banago, sinilanggit nga gabi, Bombo Point. So nangusisa kita dito ako na miyara kita diri, no? Sa isa ka interview sa iya sining tupad balay Bombo Point nga malapit man sa ila, no? Hindi man na malayo ini nga biktima ako ini nga naghikog sa gingwaan naton sa impormasyon na Bombo Point. So sa tantaw diri nila
nagasukrerar sang depresyon ang ining naghikog bomba po. So nakita na lang nga nagabitay na ini siya sa sulod sang ginaparentahan niya nga balay kay tinagpuli ang manugrenta hindi mabuksan bangod nga nakalak ang pertahan na bomba po. So pagsulod dito na nakita nga nagabitay na ini nga 30 anyos bomba po gapit ang iya sini nga habol gin pangita gin anhanini nila nga dalon pa kuntani sa ospital o galing kay wala na gid signs of life bomba po sang patay na gid sang nakitaan ining ako nasapuan ining 30 anyos nga lalaki bomba po subong ginahulat na lang ang punerarya nga padulong sa area kag kwaon ini nga biktima bomba po. So bomba po sa area nino pamatian nato na pahayagi kan kay alias Wena. Kay kagina typing lang nga nagwa ko sa hapon nang nagsigit nga si Raymond nang naghikog. Kag ang nagarent sila bagulang kapuli kagamuto nang ginpabuksan bala nagtawag sa sang manubukas. Nabuksan tapos nakita siya nga nagabitay tapos nang iya ng hapol. Tapos giningagaw sa kwa gingakwat sa kaging pa ang habol na nakahikot. Amo to dayon nga ging paigda sa nagtawag sa nagtawag sila buli kamo to nagsinulod kami kagin padwa sa ginano kay dalon tani sa ospital. Di kaso wala na sa kabuhay yung CPR ko pa na kagina pag doging gin first aid sa namo di wala nagsasang sign of bala life ya. Sulit pa ni mama nung gusto niya nga may masakit. Wala na siya masakit ang bali depression goro. Oo. Wala ni siya pamilya. Amo niya utod. Mga kabataan ko na. Wala man siya kabataan. Single siya. Anong kasul? Amo nang wala kami kabalo. Kung nga anak amo na sa kay may bisyo man bimuti. Pag amo na iyang drugs daw amo na gratis pati sa amo na iyang kapamintar sa balasang lahit. Pero before ni ma'am, sang natapuan po ang kay kagabi ko ni siya nakainom ng mukha ni siya kunong botilya. Tapos amo nang ilang kay wala naman kasi naglilibion ta. Oo, depression giniguro ang iya nga natabo sa iya ni. Ano yung mama? Nang bali, nang daw naman nang sila sama lapit kay ang iyong sama ni kay Star. Baling pala, sila ng edad 30 years old. Alam din na ba? Dali nakapait. Oo. Siya lang isa. Nang gano'n lang siya kayang iyang ginaisaran, ginaparentahan niya man. Si Balito kundi na siya guro matulog. Sa balay niya, wala di balay iya mga utot. Amo lang ginang balay na. Sa mga utot, wala man na mga kontra or wala. Kapalo masabat eh. So, kung papuan sa bato, ang payagikan kay alias Wena, malapit naman ini sa ila ang biktima. Okay. At kaya naman ini nga nag-aisa sa ilabong bapon. So, ang lantaw dari is depression na bapon. Si may bulobisyo man ini, so no kay alias Wena, may bulobisyo man ini nga biktima, ang 30 anyos bapon nga lalaki. Okay, sige. Yan sa bapon sa may nang report, nagikan sa patrol, ni si Bumbo Carlo May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa Bombo Carlo May Defensor. Ay sa ka 30 anyos. Nagkikog dira sa bay sa area sa Purok Baybayon sa Barangay Banago. Sa may syudad yasang Bacolod. Bilang respeto sa pamilya sa saring napatay. Dito man ma-mention ang iya saring pangalan, ang kompleto niya gid nga pangalan. 25 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 pagbalik tayo suruhan naton ining resulta sa bahin sang Zoom meeting ni Governor Bong Lacson kag ni Mayor Evilio Binguardia sa syudad ya sa Bacolod. Upod sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Magabalik kita pagkatapos kinamang sanay. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik na din sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Pumaradyo Bacolod, Philippines Standard Time, 38 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Ano ang outcome niya makabalan sa saring virtual meeting ni Mayor Robilio Bing Nardia sa siyudad sa Bacolod kag ni Governor Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental akot sa siring apelasyon kag hingyo sa city government sa Bacolod regarding iya makabaran sa hindi na pag-require sa negative RT-PCR test result sa mga magapla uli diri sa Bacolod City kag probinsya sa Negros Occidental. Sama na sa mga rason niya makabaran ang ti plariho nam lang ta alert level. Kaysa ang unang alert level 2 pa lang kita dito require kita sa 72 hours nga negative RT-PCR test result sa mga magasulod mga inbound travelers diri sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya. Check naton ang interview ng bumbuan konfirmasyon diri dugang sa kay Councilor Cindy Rojas sa saring outcome sa virtual meeting gina sa duha ka leader sa syudad kag sa probinsya. Bumbuan sa report, please come in. Bobo Pons, dako ang pagpasalamat sa mga opisyales sa siyudad sa Bacolod sa pagpanguna abi ni Mayor Bing Lunardia sining pag-grant ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa request sa siyudad nga kung mahimo wala na lang abi sang negative RT-PCR test ang mga travelers outside Western Visayas. Outside Western Visayas kay naibalwa naton Bobo Pons nga una na nagpagwa sa Executive Order number 3 ang alkalde nga sa Western Visayas ya Bombo Pons ano ni gani pwede sila nga maski wala na negative RT-PCR test basta fully vaccinated pero nahibaluan pamantanan nga hindi mo man madali-dali sa province sa Silay Airport because ang Silay Airport situated sa ang Bacolod ang international airport ang mga biyahero for Bacolod malabing magsulod sa Bacolod malabay gid sila sa Silay. Ang Silay under sa jurisdiction sa province of Negros Occidental. So kaina sa ila sini nga meeting Bombo Pons sa gobernador si Governor Bong Lacson kag mga opisyal sa siyudad sa Bacolod si Mayor Bing Lunardia ang mga inbound travelers from Manila hindi na pag-i-require Bombo Pons sang nga magpresentar sang negative RT-PCR test result upon arrival sa Bacolod Silay Airport beginning February 1. Sumugod sa Pebrero 1, so amo ini siya ang
nahilisugtan Bombo Pons, no, amo ini siya ang nahilisugtan sa meeting, no, again sa tunga nanday Mayor Bing Leonardia kag Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, virtual meeting via Zoom that was also attended sa iban pa nga mga town kag city mayors, members ng Provincial Incident Management Team sa idalom ni Provincial Administrator Refrando Diaz kag Bacolod Emergency Operations Center sa pagpanguna ni Executive Director kag former Councilor M. Legaspi Ang. So ang kag dire gina-present abi no kay ina sa briefing ni former Councilor M. Ang kag EOC Director man ang proposal no sa city government. So si Mayor Bing Leonardia, upod niya man diri si Vice Mayor Elcid Familiaran, Councilors Cindy Tan Rojas, Renisito Novero, Israel Salanga, EOC Deputy Director Dr. Chris Rongon kag Dr. Edwin Meraflor, Junior Officer in Charge sang City Health Office, no. So diri Bombo Pons, no, ginpasalamatan abi no sang alkalde sang siyudad sa Bacolod ang nga nagpabordere sa request sa ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. So kung wala sang RT-PCR requirement, instead Bombo Pons ari we have to take note of this. Instead, rapid antigen test taken kag certified only sa accredited Department of Health, clinic, or laboratory within 48 hours prior sa flight schedule for Bacolod. So, antigen test. Neberuan ta Bombo Pons, kung negative RT-PCR test, abi, mas costly ni siya. Pero kung antigen test, inang dasig lang pala magwa ang result sina Bombo Pons. Minutos nang gani, dasig lang na. So, mas lower ang price, no? So, amo na ang i-require abi sa mga biyahero ha outside Region 6, no? Gusto lang abi dire gin-emphasize man sang gobernador nga para sa rapid antigen test unta ang rat nga ni kag ginapasiguro nga DOH accredited lab because pwede man ang kung ikaw tao, di ba ikaw pwede ka man makatest sa self mo, pero kung DOH accredited, at least sigurado, gidya bala Bombo Pons, no? So, amo na, sila Carlota, City Mayor Rex Alandoon man gani, isa ka doctor by profession, nag-assured man those in attendance sang nga ang rat result, mayara ni siya sang very high accuracy rate, and therefore, reliable man na siya bilang alternative sa RT-PCR test, no? So, nevertheless, ang gobernador naghambal nga kung mayara sang any doubt as to the authenticity sang RAT or rapid antigen test result presented sa mga Bacolod passengers, ang provincial government is willing to conduct a new test sa airport even at the expense pa na Bombo Pons sa provincial capital, no? So, naibaluan naton again sa mga kauturan naton nga nagsulat gid ini si Mayor Bing Leonardia sa kay Governor Bong Lacson agud nga ma-harmonize ang protocol no sa syudad sa Bacolod kag sa guidelines sang Kapitolyo sang province Bombo Pons kay manti kita ang Bacolod kag Negros Occidental and the rest of Western Visayas as well as Negros Oriental are currently under alert level 3. So bilang committee chairman sang Bombo Pons sang Committee on Returning Residents, si Councilor Cindy Rojas, ang manati very good news gidni, no? At least bala maintindihan mo man bala Bombo Pons ang mga nagasulod diriya sa aton, like mga returning residents or biyahe diriya sa aton, ngati syempre costly gid na iya katama ang negative RT-PCR test, no? Rapid antigen test na lang gid or RAT Bombo Pons, bulubahado siya kag willing maganing probinsya mag-abot dira kag do kaduluda ang rat mo dira ti i-retest kanila. So amo na siya. So at least amo nang nahilisugtan. Bombo Pons sa pagpahayag dugang pamatian naton si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Ang aton nga meeting kagina with the province of Negros Occidental was inang positive ang outcome, no? So after a little deliberation, our governor, no, si Governor Lacson, acceded to our request nga ang request ng Bacolod City is
instead of RT-PCR nga 72 hours swab result, mapatong kita sa rapid antigen test 48 hours before travel as long as ang rapid antigen test is from an accredited DOH laboratory. Okay. So, meaning mayo gid ning counselor outcome. Yes, that is a very positive outcome. Number one, Bomboan. This will be a big ease para sa aton nga mga travelers kay ang aton nga RT-PCR times 3 ang presyo. Yes. No? Whereas ang rapid antigen test mas barato na siya. So less than 1,000 makapa-rapid antigen test ka na, no? Basta as long as halin siya sa DOH accredited nga laboratory, we will not allow inang rapid antigen test kits nga inang you can just purchase over the counter bala kag ikaw lang yung self test, hindi na iya pwede. So it still has to come, the result should still come from an accredited laboratory, which we have a lot of sa NCR kag elsewhere, no, within the Philippines. Kadamo kita sa mga accredited laboratories man, no, nga pwede makapakwa sang rapid antigen test. Okay. Counselor, but ang iba niya nga mga requirements, gaano na iya? Padayon na iya? Yes. Other requirements still stands, amo man gyapon status quo, we still will require S-Pass, no, for all our travelers. So instead of attaching RT-PCR, may attach sila sang ilang rapid antigen test result. Ang ilang backtrack, no, ang ilang kung may vaccination card sila, i-attach man nila ang ilang vaccination cards, no, and ilang government IDs, no. And then they have to specify man kung diin sila nga kung ano ang ilang barangay of destination. I think may ara na nakasulat mo kung anong address bala nga pulian mo sa Bacolod. Okay. Counselor, clarify ko, Manila kag maski sa ibang nga lugar? Outside Western Visayas, amo na siya ang i-require natin. Okay. Kay within Western Visayas, nagpagwa si Mayor sang EO a few days ago, di ba, ang bag-o nga protocol sa within Western Visayas and with Negros Oriental is if you are fully vaccinated, hindi ka na kinahanglan S-Pass, you only need to show your vaccination card and any valid ID. No? So, kung hindi ka naman niya vaccinated or partially vaccinated ka, rapid antigen test will do. Okay. Counselor, ano mensahe mo sa mga inbound travelers na subong from outside Region 6? So, outside Region 6, well, we have heard their requests, no, ang ilang mga reklamo man, no. Mayor Bing, nakita man ni Mayor Bing ang pangabudlay man sa aton nga mga travelers outside of Region 6, so ginpangitaan way, no, to ease the travel restrictions kapuli diri sa aton nga syudad. So now we have already gotten the approved request that we were seeking from the province of Negros Occidental. So this is good news for all our travelers, no. So ang ako lang gidya is before ako magtakop, no, ang isa lagi ka advice ko man gyapon sa travelers, no, now that we are only requiring rapid antigen test, maghalong man gyapon, no. Kung nagpa-test ka sang imong lawas 48 hours before travel, as much as possible, stay put ka anay, hindi ka anay maghagay kalagaw, kay para hindi ka malatnan pagit sang virus, kundi diin ka pagit bala makakadto after you tested yourself, no. And while traveling, protect yourself, wear your mask, observe proper hygiene, no, and social distancing gid hasta nga makalabot diri sa syudad sa Bacolod, no. Bumubons, no? Yes, napatiyan naton si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. So, nakita naton bumupon sa tido, okay man ang reaksyon, no, sa mga kauturan ta, no, sa Facebook, kung nakita naton sa post. Gapasalamat man sila kay kumbaga bala sa sining hugada, at least naghang panay man ang Bacolod kag ang Negros. Kaya para sa kaayuhan man sang tanan bumupons mo, especially kung fully vaccinated requirement lang niya magpauli sila. Pero pag abot nila i-test gid sila Oo. Kag ina dapat may RAT sila, rapid antigen test. Within
mahalin dito sa Metro Manila, dapat naka-rat na sila bumubons. Oh. Iniya pag-abot nila yan sa airport, like kung maduda, babing province na doon, mo ang imong rat how. At test na liwat, maski gasto pa sang province, sang gobernador. Why problema? Bumbupons, no? So, amo ina siya, no? At least, mulubagaan na bumbupons no? Para sa mga biyahero. Especially, perks naman na, kung fully vaccinated ka. Kumbaga, amo ng imo nga bonus, bala bumbupons, no? Nga, ang imo nga mobility, no? At least, halog na. Basta fully vaccinated ka lang, no? Okay. So, bumbupons, amo ni so far, ang update, report natin ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Finally, no, so dito mga kabanantin in requirement rin sa mga inbound travelers naton, yung mga sulod rin sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental ang negative nga RT-PCR test result. So ang kuan na lang diyan naton, no, kay bisan pang kuan abi, no, nang mag negative RT-PCR test result 72 hours, no. So pag-abot rin sa Bacolod, i-test man Japon. So although it's a kind of a requirement man lang, pero daw kay useless na niya bala. Outside sang Bacolod City. May inbound travelers, no? Hindi na required, no, sa pagpresentar sang ilang negative RT-PCR test result apan sa arrival sa Bacolod City Airport sa Subugod February 1 of 2022. Hindi ko kanami kay hilisugot ang probinsya, no? O kag ang syudad sang Bacolod. O may nagkomento sa bumbupons may na okay may sa Gobernador Lacson kag si Mayor Bing. O ano bot mo silingon may isa pag hindi okay daaw. So nag-join diri sa bahin sang virtual meeting Vice Mayor Elcid Familiaran, Councilor Sinirwas, Councilor Novero, Councilor Salanga, EOC Deputy for Medical, Dr. Chris Rongon, Dr. Edwin Miraflor, aton nga CHO officer, kag si Mayor Bing Leonardia. Ako magpagpasalamat din ni Mayor Bing Makabanan, no, sa sining pagpasugot, no, ni Governor Bong Lacson angot sa sining request, no, sang syudad sang Bacolod. Magpa-RT-PCR test sila pila, no, mayo lang ko may refund, wala ta magina refund na, no. So Omicron variant na niya. So hindi ta siling nga tido pakulbaan tabi kulingon ta mo sini, no, kay fully vaccinated naman ta. Halos kalabanan sa aton. Sige, finally natapos na. Wala may reaksyon ang probinsya, no, sa Negros Occidental. Sa 53 minutos sa kaligid sa taknang alas 7, diri kita na yo. Tuntuban nyo to, kay may nag-file sang kaso, no, nga taga syudad sang Talisay, no, mga residente bala sang syudad sang Talisay nag-file sang kaso, no, against sa mga provincial officials, no, sa probinsya sang Negros Occidental, no, angot sa siring tipila ni man pinanakadyo 30-23, no, ka mga job order ngati ginapasalduhan sang probinsya sang Negros Occidental, no. So sa bahin sa siring nga kaso, no, kagin file iya makabaran, no, sa kanday Attorney Diaz, no, ang upod pagid aton nga mga provincial officials dira, no, sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Pero tigin sa bat ini, no, ni Attorney Refrando Diaz, no, kasi nga ti political harassment ina, no. Pero nakuha diri si Governor Bong Lacson, ang siling naman siya ti kung mabalaan ko ganit ko sinong mastermind, no, sang siling pag-file sang kaso sa mga career official, no, kag apprentice sang aton siling probinsya sa Negros Occidental, nya hublasan ko gid. Paano man? No? So isa ni sa ginhatag reaksyon ni Governor Bong Lacson, no, kay ti report on duty na sa after sang pag-quarantine, self-isolation niya, home isolation, sa pag
positive naman after positive sa COVID-19. Sek nato nanay no si Bombo Dennis Rubica angos sa sining issue dira no sa provincial capital. Bombo Dennis sa reaksyon ni Governor Bong Lacson, please come in. Sa iga unmasked no kon ila tinguano nga makilalaan kung sino ining mga personalidad no sa likod sining makabing ati kontrobersiya naman ning pagpasakas ng kaso sa Office of the Ombudsman batok sa mga pito no ka mga opisyales sa atong probinsya regarding sining complaints ng duha ka mga taga-Negros nga ang probinsya nag-hire sang 23 ka mga job order employee sa probinsya nga lunsay mga taga-syudad sa Bacolod, Bomopons. Kung may bulan sa atong matagpulamati, ang mga ganun pa sa Andre sang kaso kaso kriminal kag kaso administratibo number 1 address of course ng atong provincial administrator si Atty. Fernando Diaz, atong provincial budget officer si Ma'am Gemma Flores o IC pa man siya Bumopons. Ang ikatatlo diri nga nadala sa sining kaso ang mga provincial accountant naton nga si Annabel Magalona, ang Provincial Human Resource Office OIC, no? Si Ma'am Philomena Guson, Calimedre at Provincial Treasurer, si Attorney Amy Grace Bolivar, ay kaanom dire si Marley Frio sa Human Resource Department, no? Bompos, nga nakasubong sa Provincial Admin Office, kag ang kapito mo si Jade Mira Flores, nga ara man sa Human Resource Department, kag ara karon naka-assign niya sa Provincial Admin Office Bumupos, no? Ini sila amoning pito no, nga giningadlan nga actually Bumupos ining kaso ining complaint batok sining pito naging mail ini Bumpons sa Office of the Ombudsman ni Visayas, no? Kay direct may So pila ang nag-file duha man ang? Duha man lang Bumupons. Pero ang gin-filean la pito. Pito, okay. No? Ang mga complainant nga nag-execute sila sin affidavit, amo na Bumpos and Jonathan Boyco, legal age, no? Kasado kag residente ini sa barangay Matabang, no? Siyudad sa Talisay. Kay ning isa nga si Lilibeth Carvalho sa Bumupons, married man ni kasado kag residente sa Pag-asa Habitat, no? Barangay Hunob-Hunob, Siyudad sang Escalante, Bumupons. Kumaning duha ka mga complainant kay based diri Bumupons sa ila siniyang complaint Bumupons, no? Magluwas sa sining ilabi ginaligar nga ini nagaobra sa probinsya prote residente sa Bacolod ka ginaligar nila Bumpos nga ini kuno ginagamit, no? Ni provincial consultant Albi Benitez sa iya karon yang kampanya bilang bilang nagapapili sa pagkalkalde sa siyudad sa Bacolod. Bumpos. Amo ni political operator niya kumbaga. Yes, na amo nang term nila dingin butang, no? Ang political operator niya Bumpos. Puti ini tanan sang liga ti nabalan na ko contact tracer gali na. Bumpos yes, no? Based sa pakiangot pa sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Diaz, nga ti ini mga ngalan 23. Bumpos na na-assign na sa natuwag yung departamento ay iban tiara manda sa gani sa Bumpos sa kung anong mga project na mo sa probinsya, no? Tublang pagpadalata sa mga bulig, mga tubig to pila ka mga food packs sa mga napiktuan sa Bagyo ti ini silang mga GO ni ara man dragin deploy, no? Kasi sa iba pagiging mga proyekto iya sa aton sining probinsya Bumpos ni base nang pantaman ng reklamo ni Boyco kag ni Carvalho nga ti sa hambal nga sa punto nga ti kami di nga damo way ubra kag taga probinsya gid hindi pag kami sulod dati nga nauna na sukasulod pa yang Bacolod da.
Kaya mo nang ilaya nga kwan nga abe nga stand abe bumpol so. Which is, ati sa interpretasyon na Atty. Diaz, hindi man niya siling ati naglapas ka sa kasuguan kay pwede man lang na iyang bisan sinong i-hire mo da. Correct mo amo na sabat ni Atty. Diaz. No, tising gani Atty. Diaz so ti may ari man di gani nga taga Bacolod nga nagobra sa probinsya ti may ari man taga sa Bacolod nga nagapuli man gani sa guasang Bacolod. Sa iban mga banwa nag-star, natiway mo nagro layid nga naga dumili Bombo Pons. Puti suno kay Atty. Diaz, ito bangaw nila ni Bombo Pons. So kay na, first time nga liwat nga nagatubang si Vidya si Governor Renewable Lacson after nga na-quarantine siya ka nagpastibo sa COVID-19 kay kinabong po isa gito nagpauna kay na sining blessings and inauguration sining COVID-19 isolation facilities na to no dito iya sa may syudad sang Cadiz no sa compound sang Cadiz District Hospital. Bombo Pons, no? So nakuhaan na ton sa reaksyon si Governor Lacson kung anong iya sini mapayag, no? Sa sining pag file karon sa kaso sa sining pito ka mga opisyales or empleyado, department heads sa ato sining Kapitolyo Provincial Bombo Pons. So kay Governor Lacson nga ti ara na ang provincial government nagasuporta sa sining pito ka mga opisyal or empleyado sa aton sining probinsya be no suportado sila sa aton nga gobernador kung nagitiguro magsinig suportado kung ano din kung may kilanon abogado may araman team of lawyer aton nga probinsya sa provincial legal office kay iban pa nga form of support nga ihatag ya no sa atong probinsya sa sining pito ka mga individual. Pero suno kay Governor Lacson nga ti ibaloon namon i-unmask namon kung lang term nga to butingon ihublasan niya kung ang term nga sining hublas niya bising ubahan mo gid siya no i-unmask nila no ibaloon nila kung sinong sa likod sining pagpasaka sa kaso kay kung mawalaan mo Pons isa diri sa mga abogado nga perma sining affidavit sining duwa ka complainant amo ini si Attorney Marcos Baflor nga kung maduduman sa atong tagplote isama ni siya sa mga abogado nga sadto nag-cater sa complaint tubla sa isa man ka residente sa Bacolod nga nagahangyo nga kuan ako si ining si former third district Congressman Abby Benitez nag-file nga si COC nag-change residence abe no there's Bacolod o tiging petisyonan to Bompons no so si Attorney Marcos Baflor isa man ini sa mga abogado nga nag-cater sining complaint against kay former third district Congressman Alberto Albi Benitez Bombopons. Ti sila Attorney Diaz nga the same person manigapon. Pero suno sa gobernador, wala pa man siya Bombopons conclude nga ini is political harassment. No? Kaya nga way pamantak balo kung sinong mga tao gid sa likod sina diri magluwas sining duha ka mga complainant nga nag-subscribe sa ila sining affidavit. Bumupon sa munang statement ng gobernador nga hindi pa matakakonklud kung political harassment na unano ina. Kay way pa matabal lang kung sino sa likod sila. Pero once nga mawalaan nila kung sino mga personalidad nga iban nga sa likod sa sining pagpasang kaso, ito mabalaan kung harassment, political harassment, ginawa ni kaya ginagay pamangkot ko siya sining gob ining latest nga development sining kaso pag-file sa mga opisyalis naton sa probinsya maka-afekto sa relasyon sa Negros Provincial Government sa Negros Occidental kag City Bacolod. Kasi nga hindi ko kasabat sina kay wala ta pamabalaan kung ano gid ang motibo kag kung sino ang sa likod sa sining nasambit yang pagpasaka sang kaso. Bombo Pons. Pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. Of course, the provincial government is behind these 7 department heads.
If we can point it that this is politically motivated, we will uncover the mastermind behind this. I don't want to say it now, but we're just assuring our department heads involved that the province will be behind them and protect them. So, for latest sa development sa kaso against sa ating provincial officials, makapikto rin sa relasyon sa province and city. You're saying it's the city behind this? I don't know. That's why I don't know. That's why I don't want to. As I said earlier, if we can point this to as politically motivated and we can identify the person behind this, we will do so. But right now, we're not blaming anybody. Are they the same people? Bumupons na mo itong porsyon no, sa sabat ni Governor Lacson sa sining isyo. Nga tibalong tanay na kumabalaan dati kung anong behind siya na ditanan, natin mo nang balaan makakwantay, makakonclude na ta kung what is politically motivated no, ining pagpasaka sang kaso Bumupons Espino. Palagas na lang bumupons na ng meeting, lakay na siningapon, may gamay lang natin informasyon na nakuha ng meeting within the provincial government sa City Bacolod. Sunod din sa informasyon nga ito nakuha mismo gikan sa kay Governor Lacson nga nagsugtanay ang syudad, kag ang City Bacolod sa bahin sining pag-required na sa negative RT-PCR test result, kag negative nga antigen result bumpos. Butsilingon, ang CITIC, butsilingon bumpos, no? Kung taga Bacolod ikaw, magsulod ka diri sa probinsya via airport, ang magamit ka sa negative rapid antigen test result, pwede na siya i-honor sa probinsya. Bumupons. Kung taga Bacolod ka. Pero, kung taga-probinsya ikaw required gid ang negative RT-PCR result bumupon. Sa muna isa natin kinangan nakuha ng storya in between sa after sining pagsinapol bumupon si Espino. Kinadala sa meeting in between sa atong syudad kag sang probinsya Bumupons. Yes? Ti kuanta na lang ni Lacson siguro no? Yes, Bumupons no? Amo na nga kasi may arik gamay lang Bumupons kay nakuan sa ating paya about to know okay ni gamay abe pamatian tabi Bumupons. Aging take up naman itong request ni Mayor Ping na kung pwede hindi lang RT-PCR kung pwede man another option ang paggamit sa rapid antigen test at the point of origin. Kasi gano'n, before sila mag-travel, mayaran na sila ng negative result, whether RT-PCR or rapid antigen test. No? Yung pamapot namin kung paano natin ma-assure kung tawag sila ng authentic or authentic. Habang na-explain na ito ni Councilor MR na ang test will still be done in a licensed laboratory. No? So may aragyapon daw dokumento na ipakita na said person nagpa-test ang rapid antigen test kaya amo niya ang resulta. Okay. So ano Japon, recognize Japon sa Bacolod na importante Japon na may negative result no, prior to travel. Bumupos na portion lang sa aton pagpigangot sa ligid lamang no, tinawag lagi dugay kay Governor Lacson sa ila sining pagsinapol. Kung taga Bacolod, liwat ato mo klaroon ta, kung taga Bacolod ikaw, nga magsulod ka diri sa Negros via sa aton sining Silay Bacolod Airport, pwede ka makagamit negative rapid test result. Pero kung taga probinsya ikaw required gid ka nga maggamit presentar sa negative RT-PCR result Bumupons. Muna na ang naisugtan effective ni Bumupons si patuman sunod kay Governor Lacson effective February 1 Bumupons. Sige. Sa muna pinaka-update na itong report gikan sa Kapitolyo Provincial
Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minuto sa kaligad, sa taknang alas 8 sa gabi. No, so timo man to ang reaksyon ni Governor Bong Lacson sa parte sa probinsya sa Negros Occidental ni kasunod sa virtual meeting. Kag of course no, so di makabang going back no sa sining issue bala sa GO. Di kun ako niya sa probinsya although taga Bacolod sila, no, although political season subong ti do kwan gid politika gid sa likod sini ipakita talang ti kun magabalabi probinsya nga ti kun mga contact tracers ini sila. Ti dapat taga-ubra na sila sa probinsya kag wala dis Bacolod. Adlaw-adlaw ga report na sila sa provincial capital, no, para hindi makamumamalisyahan kay hindi man iya madula ang Malaysia. Ara gid na iya, no? So ining 23 so may mga listahan gani kita diho. Sang 23 ka mga job order, no, nga ang probinsya iyang gasuldo. Pero pamangkot bala nga ti sila gid, no, nga taga Bacolod City. Tapos ti nagwa sa punto iya makabanan nga ang obra ni nila gali mga political operator kuno. Apo tanong ka matuod na, no? Political operator ni former congressman Albi Benitez, no, nga nagapapili pagka-alkalde, no, diri sa may bansang syudad sa Bacolod kontra sa kay Mayor Bing Leonardia. May nakitaan pagkikita dingalan nga former CDRRMO head, no? Ti diri sa probinsya, I mean, do in charge ang CDRMO, no? May araman di pangalan nga tawag sila gani ng bata sang klala taman. Araman sa probinsya. No? So, ti mo na nang aton da, no? Kay para nga ti mo sa pariporton, no, daw dira pariporton sa probinsya. Hindi nga ti diri gilagaw syudad sa Bacolod. Iban pag kuro pang balay-balay pa kag nagapang lista, nagapang picture. In charge sa mga panglista kapang picture ina. Sa probinsya kamo iya nagasweldo tapos diri kamo iya sa Bacolod trabaho. Anong labot sa probinsya, anong labot sa trabaho diri sa Bacolod? Kay nati kun matuod din nga mga political operator ni former Congressman Benitez. Hindi na mo. No, na ko matuod kay mo man may impormasyon nga batian naton, so na i-confirm ta pa nato na, no, kay kuma kitaan ta gini silang ari sa Bacolod nagapang kampanya at hindi amo, no, kay ti ang GO naton sa tuod lang, no, ining mga nagareklamo kuha man may right man na sila no, tingaway nagidya taga probinsya nga way ubraw, hindi kita to mag-hire sa ila. Daw mo na lang mga sitwasyon, no? Hindi niya ako bangkot no? Kundi nga sa ila na ka-complaint nga sila dapat makabenepisyo. Kay sila tutuod nga residente, no, sa probinsya sang Negros Occidental. So buwas schedule naton ang lawyer sining Aliga Council sang duha ni ka mga complainant, no? Asto sa kung anong paglantaw nila sa pag-prosper or outcome sa ilang nga kaso. No, nga ginfile dito sa Office of the Ombudsman. Dito dako maning huol kay tinga, no, career official ka tapos pa sa ang kaya kaso sa Ombudsman because lang sina. Although gipayag na diri sa aton ni Attorney Refrando Diaz sa interview kahapon, niya way man na problema, no? Kung taga Bacolod ka, way man na problema kung taga Negros ka, kung kay hire. Kunti mo na lang akon, no, ipakita ta nga tutuod contact tracers na sila. Kay kabudlay gani sa lingko nga malisyahan ka muda, especially subong, no, nga political season. Sige, dugagan nato ni mga kamaran diri sa ato sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 8. Sige, no, sa mga kauturan nato nahon tala ni Guru Bombo Kim, no, sa Attorney Jomax Ortiz. Kay kabalo ka mo, no, subong grabe ng World War, no, kaya mga tinaga nga ginapumuyan bala sa kampo ni former Senator Bongbong Marcos, kag sa kampo man ni Commissioner outgoing manog retire nila siya by February 2 I think or 4, no, ma-retire nila siya
as commissioner, grabe gini kung appointee kaya sa Commission on Elections o kung Comelec, no? Si Commissioner Guanzon gin-appoint sa last 2015, no? She served for 7 years. Daw kuan lang ko no, alang-alang sa Zoom, no? Nagserbe sa 7 ka tuig sa pagka-commissioner, no, sa Commission on Elections. So ang issue naton is ang ining revelasyon, no, ni Commissioner Rowena Guanzon nga ini siya ang nagboto pabor sa pag-disqualify, no, sa kay Bongbong Marcos nga magapapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa palabuton sa iyang eleksyon sa First Division, no? Hasta daw may mga hinangkatanay na to sang debate, no? Sa tunga yan ni Briones, no? Ang abogado, legal counsel ni former Senator Bongbong Marcos kag ni Rowena Guanzon gin-accept ng Briones nang suli na atras man, no? Andito hambal pag ito ang kampo ni Briones sa singati sa obra mo nga na sa pag-leak mo sa information, pwede ka na ma-disbar. Paila ka na mo disbarment, no? Tapos way ka sa benepisyo nga pamaton. Sabat naman ni Commissioner Guanzon niya, way ko hadlok sa ma-disbarment kung nano da, nga way ko baton benepisyo, no? Kaya kuya, pwede kuya ka pang tanom sang tubo. Grabe, no? So, diritan kita ang kaisog ni Commissioner Rowena Guanzon, puro subong mga kababayan, nag-post na ilang social media, nagapaborya kay Commissioner Guanzon niya, bato, no? Kaya kung di ka mo makadto, lagsunta ka mo. Abi nyo ha? Amo nang hambal ni Commissioner Guanzon. Pero tiyan aton, diritin niya World War lana. No? Pero nga aton, tawag sa niti ang pagkarespetado sang Commission on Elections o kung sa Comelec o kung mga commissioner. So maka-apekto balaihan ini sa integridad. No? Sang Comelec, ang ining World War, kag daw ginasapak man ni Commissioner Guanzon, dapat niti di yan na ni pagsapakon. No? Kag kinanglan, gid bala nga ang boto mo, ibalandra mo gid Although nga, may mga hint na kita kung ano magid ang iyang ibuto o kung ano magid ang malabutan sa iyang desisyon. Sa pekrin niya, isa sa mga political analyst sa gihapon, Attorney Jumax Ortiz. Attorney, may gabi, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons ini. Good evening. Bombo Pons, sa atong lira maukod ng tagpalamati mayong gabi. Yes, Attorney. Salamat sa sining nga time. Ano? Siling ko gani. No? Ining nagainit karon, no? Nga patutsada sa kampo ni former Senator Bongbong Marcos at Commissioner Rowena Guanzon, siling ko gani, maka-epekto ini, no? Sa integridad sa Commission on Elections o sa Comelec kag sa pagka respetado sang boto sa mga commissioner regards sa sining isa kadakong issue ang disqualification case against sa kay former Senator Bongbong Marcos. Attorney. Kung tanawon mo, Bombo Pons, ang history sa atong eleksyon, ang una nga national elections ang 1935, no? Sa Chimpo ni Quezon. Kag pakantuon mo sa Subong, ang mambal ko siguro kay ginabasa ko man ang eleksyon sa linsang unahan pasang Chimpo ni Aguinaldo. Amo na ini ang ikadua nga pinakasadya mo. Kaya ang makonsider ko nga number 1 na pinaka very controversial and tama gid sa init sa Chimpo ni sang 1986 nga snap election, no, between Marcos and Cory Aquino. If you will recall, sa tali sa Comelec, si Marcos daog. That's why gindeklara siya ang nagdaog sa batasan pambansa. On the other hand, ang Sanam Frilya, si Corazon Aquino. That's why, nag-people power, kag naglagyo si President Marcos, amo tong sadya. Amo na ni ang siguro ang ikadua nga pinakasadya. Kaya nga man nga masadya ang eleksyon ta Subong. Din ka kita sina nga gin-set ang period for substitution. Hindi, nag-file ang mga kadamo sa nag-file, only to withdraw. O, in fact, gani, ang pinipilaban gani. Sila naging ang majority nga parte, pero sila pa wala kandidato sa pagka-presidente. So, masadya ini. Kagini siya, may pang tuition mark, no? Buyagyag ni Commissioner Guanzon, naway pa makagwa ang decision sa first division, pero nagimo na siya sang iya nga pronouncement ya kag gipabaloyan na yang tanan publicly nang boto ya is for the disqualification of Bongbong Marcos. So
So masadya ini actually Bombo Pons, no? Kay normally, bisan ang kumilik gani, gisin na gag order. Gag order for lawyers. Na Okay. hindi nyo na ma-discuss ang merito sang kaso kung narapas kumilik. Correct. Otherwise, if you will discuss that publicly, you will already be influencing sang opinion o perception dira sang commissioners. Mhm. That's why as much as possible, lawyers are not allowed to discuss publicly, especially kung lagting kang abogado, because kung pamatian sa commissioner nga wala pa siya makagawa sa desisyon, maka-influensya ina siya. So part ina niya sa mga guidelines ng Korte Suprema. Kaya nga ito nga Korte Suprema, may ginatawag man na ethical standards, no? So, kami nga mga lawyers, may nag-govern sa amon nga mga ethics man. That's why nga, kung maglapaw ka sa demarcation line, kung ethical o kung unethical, then you will be admonished by the Supreme Court. Or if not, you will be suspended by the Supreme Court. And ang pinakababagat, you will be disbarred. Meaning, hindi ka nagiging ka makapractice sa imong profesyon bilang isa ka abogado. Kan Bombo Pons. So, amo na ang dapat ma-incident sang tanan. Pero ining kaso niya ni Commissioner Guanzon, medyo unique ini siya. I am not saying silang nakahimo sa sang sala, kundi nga ang grupo sa PIAPIA will of course file, no? Siyempre, ma-file na sila sang disbarment cases o kung ano pa ang cases against her, kaya amo na ning natabo subong. Ugaling kay barkada sila or if not, brad sila ni Briones, wala na lang gin pasaka. Pero ako I am already expecting na kung hindi si Atty. Briones among ma-file o angkat debate, may ara pa nakadamo si Nada. O tanawa bala ang kaso subong ni Bongbong Marcos. Pila ang nag-file. There are about 7 cases against him. No? Kung ang iban, ma-file na nga ni disqualification case, hindi pa conforme nga may nakauna to file, ma-file pa sila. So in the same way, nga you expect nga kung hindi makafile ang iban disbarment against kay Commissioner Guanzon, ang iban dira nga mga loyalista ni Bongbong Marcos, siyempre ma-file gina sila na. Parang amo na mo ang batasan tayo nga Pinoy kung ang imo yung kandidato daw ginadagdaw, normally ma-file naman na sila kaso kung may nakita sila nga ground. So ang issue sinidi actually Bombo Ponces, ang ginimo wala ni Commissioner Guanzon. Naglapa sabi sa demarcation line sa Korte Suprema. Correct. Was it proper for her na way pa kagwa ang first division, mauna ka na biyang commissioner kay supposedly kung division ka, you act as a body. You do not act individually as a second or as a first division. You act of course collective ina iya. Meaning bisan ano ang pangasugid na hindi kaya mapa-disqualify ka kung ang isa duwa dira ya nagsiling na yang daan ni ate. We are dismissing the case for disqualification. Amo na siya ang matuman majority rules, no? Kasi ang masadya pa sini actually Bombo Pons because next week na, Wednesday na tapos na ang ilang nga terms ng duha o tatlo ka komisyoner, si Commissioner Guanzon, si Chairman Sheriff Abbas, ma-retiro na sila. Si Commissioner Antonio Cono muna. Tatlo. Tatlo sila. Kaya karon kay wala pa gani magwa ang desisyon sa disqualification. Maybe magwa pa ni Monday pa. Kasi si Aimee Conterolino nagapanindahan pa siguro. That's why medyo suya siguro si Commissioner Guanzon. Hindi na padugayan mo ni How. O nano ni. Hindi ginapadugayan mo. That's why siguro na si Commissioner Guanzon na si once na once and for all dapat ma-resolve. Dapat paunahan yan na lang. Gin-preempt yan ang daan kung ano ang matabo sini. Kay kung mo marita ang problema sini, kay marita naman sila sa February 2, ang tatlo ni, definitely. Pag-islan ini sila ni, pag-abuslan ini sila ni President Pidong. Ang matabo sinada, ang tanan nga commissioners sa COMELEC will now be Duterte appointed nga mga commissioners. So amo nang matabo sinada, karon kay way pamabatan ang desisyon.
Wala pa gani makapagwa decision. So base siguro Monday or Tuesday makagwa na ina siya. Pagwa sina kung sino na pwede, ma-file motion for recon. Sige, nag-retire na sila. Sino mag-desisyon sa buong sang ilang motion for recon. Siyempre, ato na ang mga appointed na tanan ni President Tigong. Di mano ka pa sinadakaroon? Sa second division, sa petition for cancellation of COC, ang tatlo sila, unanimous, nagsiling na nga daan nga qualified si Bongbong Marcos. So, we know already, you expect already nga Bongbong will not be disqualified because sang circumstansya nga amo sini nagakatabo sa subong. Di ang matabo subong ni, I was informed, no? May ara ko nga gamay nga kilala man sa kumilit. Pero kung kayo, subong ang konseptasyon to sa Manila. That's why, Bongbong ratio sadya ini. Hindi lang ini siya. Kasi Lunes, i-anunsyo na ni Commissioner Guanzon kung sino nga senador nga patunga influensya sa kay Aimee Pantirolino. Sa ako yan, napaktan ko niya gani mo. Galing kalaway man i-announce na kung sino na. So, basi kwan, malapit man sa mga Marcos? At amo gani pa kung atong sina, may sinam ka premyo ang sa Bumboda, pakot-pakot kung sino. Ang unagin pa mangkot, laki kung bayi. Okay. Sige. No, so may mga hint na sila. Ati wala ton tagid na, no? So anyway, amo lang nagaling kay sakto na sila mo, no? Chaotic na dito sa Comelec Manila because ang sining mga nagakalhanabo, ano? So after sa i-retirement, pwede pa ni siguro malagas kung may disbarment case i-file sa iya, no? Yes, ang matabo sina actually, we anticipate already na there'll be disbarment cases nga i-file. Pero preparado naman na yan si Commissioner Guanzon, knowing her as a migrancy, si i-file kag strong-willed nga babae, no? Isog? Kagi man na gani EYC sa una sang Cadiz City at the height sang iyang mayorship dito sa Cadiz, ang pumuluyo kabalo nga matilaw na yan. Taga Negros na, UP graduate man. So, maybe just all the ingredients ang isa ka caliber yang lawyer. Pero kung ipasaka nila, ilan naman na of course diretso. Let it be that issue will be decided by the Supreme Court ultimately. Kan Bongbong. Okay, sige. No? So, amo lang na galing, no? Kay although nga nakagwa naman tong desisyon ni Abi sa cancellation sa COC niya sa second division, pero do ite kabati to nga may nag-reveal to nga muni no? Dogin pabugal niya pabla attorney. Ang problema sa siyempre na preempt muna mo. Kung ano ya ang ano mo galing siguro sa ako nga pag-intindi, maybe she wants to leave a legacy na hindi siya matungat-tungahan, no? Kag hindi siya ma-influensya. Especially sa nambal gani, nagsabat man gani si Aimee Pantirolino, si Commissioner Pantirolino, ginapilit man siya ni Commissioner Guanzon nga muni. It's the word from Pantirolino against sa kay Commissioner Guanzon. So depende na kung sino dahil sugin, hindi man ta kasi nga gusto si Commissioner Guanzon, hindi man ta kambal sino gigatuig nga sugid sa tuod si Aimee Pantirolino. But kita kung malang tayo kung sa kanta mga gabantay man lang sa ilaya, mga kung sa TV pa, nagatanaw man lang sila sa ila pandunggalisay dira sa Comelec. Pero ang masadya siya kay siyempre ang involved yung tao sa ulihin ng presidente siya kung magdaog. Mayo lang kung hindi magdaog, mabagdaog, tapos na. Pero kung magdaog that will be a big issue to some, no? Big issue na kasi nila. Here comes a person nga niya. Wala siyang moral ascendancy. The crime he committed involves moral turpitude. But the camp of Marcos will not hindi na mag-agree sila nga ang non-filing of the ITR involves moral turpitude. Okay? Kung tanawin mo gid siya Bombo Pons, you have to examine the ruling of the Court of Appeals. Ano gid lang ang ruling sa Court of Appeals? You go to the actual text ng ruling.
If there was he convicted of tax evasion, o kung sinong tax evasion, no question, of course, it involves moral turpitude. So, he can be disqualified now. Pero kung ang issue is non-filing, ang non-filing bila is a crime involving moral turpitude. Siyempre, sa side nga Piakya, sa grupo to sa Piak, masiling na siya, yes, it involves moral turpitude. Why? Here is si Vice Governor. Here is si Governor. Na for the past 4 years, why kaya mo yan mag-file sa ITR? Public official ka pa naman. Pero ang pamangkot, magambal ka moral turpitude. Kabudlay kung mag-in-English nga ang meaning sa moral turpitude, ilunggutan na lang na grabe gid ba lang imo nga sala na halin na sa ang turpitude torpe tamaan ang gisi imo katorpe nga klase tawo kung hindi ka bala mag-file sa imo income tax returns assuming pa 4 years tama na gid sa imo ka questionable nga tawo tama na gid sa imo katorpe amo nang pamangkot nga dako ina nga issue moral turpitude will ultimately be resolved by the Supreme Court kung bala ina nga non-filing involves moral turpitude, no? Pero kung ipamangkot mo, i-apply tabi sa day-to-day nga pagpangabuhi, sino sa inyo sa dire sa Pilipinas, sino wala gapile sa income tax returns? So siguro, mambal ka siguro, more than half siguro ay gapile sa income tax returns. So are we saying half of the Filipinos are people nga torpe? Nga estupido, nga tao nga wala sang questionable ang iyang personality pagkatao niya just because he filed to file income tax return o siguro ang mga public officials sa Subong. There are thousands of public officials. Are they filing their income tax returns? I doubt because bisan sa inyo sulod balay sa kung pila man kamo sa bilog no? Siguro way gani kalabot sa 10% ang ma-file sa income tax returns. Are we saying na 90% of Filipinos are people who are may willful intent to defraud the government simply because you failed to file your income tax returns? That is a big question. And that question will be addressed by the Supreme Court because definitely once inisya nga kaso madesisyonan sa pumilit, this is appealable to the Supreme Court, no? Within 60 days from the finality, from the denial sa motion for recon, just in case i-deny ang motion for recon ni Marcos, pwede na mapasaka sa Korte Suprema within 30 days, no? Kag ang Korte Suprema will decide. So the issue now, saan magwa desisyon sa Korte Suprema, before election or after election? So kung magwa ang desisyon sa Korte Suprema before election, then mabuto kapag yapon kay President kay Bongbong Marcos despite the fact nga nagambal na Supreme Court nga disqualified siya before election. So ang imo nga buto na stray vote na. Kung sino man nakakuha sang second highest number of votes, amo na i-deklara nga presidente. However, kung ang desisyon sa Korte Suprema magwa after May 9 elections kag hinali dumaog si Bongbong Marcos, then kung mo disqualified siya, the Vice President now will assume the post as President. Bobo Pons, amo na siyang itikto. Sige, anyway, nalabing aton nga mabilin nga mensahe sini sa mga pumuluyo ta kay ti ang sentro subong sang balita do ara naman sa Comelec attorney kay ti bla mo ni karespetado sang Comelec ti basi bla kun madula respeto sang mga Pilipino. Yes, so dapat timantani sa Comelec should decide the case pinakadasig para once and for all we put mapangwayan na we put kung arrests kung ano gid ang status ni Bongbong Marcos. Let it be kung ano ang decision nila kag ang pumuluyo sa gyapon ng mga decision kung ano gid. Bisan na wa na siya nakafile sang income tax return sa tanaw sa pumuluyo nga daw hindi man nasala kayo. They might be voting for Marcos, but if they feel nga ang ginimo ni Bongbong Marcos is a crime involving moral turpitude, then let it be nga mo na. So, ara na sa pumuluyo iya pagdesisyon na kan Bongbong Pons kung ano sa ila una-una. No? Ang importante lang naka-intindi sila sa issue, dapat tag sa pumuluyo, kag kung ano man ang ila desisyon, kaya mo na. The will of the people is, the voice of the people is the voice of God. Okay. Attorney, so thank you again sa saninga time kag good evening sa imo.
Salamat kag good evening. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sama-sama kilalang lagting abogado, diri sa Bay Syudad sa Bacolod with regard sa bahin sa sining issue karon sa Commission on Elections. Sa tunga ni Commissioner Rowena Guanzon kag sa mga legal counsel no, ni former Senator Bongbong Marcos Jr. Di mabalaan tanin sakto na no, balantan sugada. Kung sino magapangibabaw da o that depends sa mga pumuluyo no, kung sinong butohon sa mga pumuluyo. But mind you no, bisan mo pa ning mga kontrobersiya kag mo pa ning kontra sa kay Marcos no, way sa gyapon nagaminyar ang iyang kuan ano nga standing sa survey and naga-abanse sa sang layo no, sa iya sa nga kontra kag siya subong ang most favorite sa social media na at the same time iya makabanan sa mga common tao no, nga konsidente namutaan nila nga mga presidente. But we will see kay may mga pagbago pa no, malawig pa no, pila pa ka adlaw antes sa eleksyon o lawig pa. Enero, Pebrero, Marso, Abril o Mayo, mga 3 bulan sobra. So sobra 100 kadlaw. So ibaloon din naton yung mga latest nga mga development. No, bat ang punto naton dira no, dapat mangin respetado no, ang mga commissioner yan naton man no, kag ang COMELEC parang tiba pabilin ang respeto sa mga pumuluyo no, kay di ta gusto nga maglina-inay kita diri. Kag importante daghan respeto ta ang kinamatarong no, sang isa kag isa. 36 minutos sa kaligan sa Taknak Las 8, magabalik kita pagkatapos lamang sa pila ka mga pahibalo. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na din sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Ari na sa Piagarinya, aton Zoom interview sa kay Ma'am Stephanie Montaner. No, ang nagatindog karon bilang presidente sa Seneco Union of Rational Employees o CONCUR. Was no dayon na gid no, so ang ilang pagbrigan sang strike vote
sa more or less mga 300 plus no nga mga empleyado sang Central Negros Electric Cooperativo kon sang Seneco no nga members sang CURE. Ma'am Steph, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod. Again, si Bombo Pons ini. Ngayong gabi, Bombo Pons. Pag mayong gabi man sa tanan nga nagapalamati. Yes, ma'am. No, so kagabi na kuan ko reaction diri si OIC General Manager Sir Jose Tanyungon, Engineer Jose Tanyungon, no, with regards sila kay daw ay gito kuno nag-prosper mediation nga ginapatigan in hiwat ninyo sa MCIB. So ano na ni boss? Ano na kita ka preparado ma'am sa inyo nga grupo angot sa sining strike vote nga patiganon ninyo boss? Bali sa buwas preparado na kami tanan sa paghiwaton nga strike vote namon buwas aga alas 8 hasta alas 4 sang hapon. Okay, oo. So ano ni ma'am, ano majority gid sa mga members nyo maga-participate boss sa CURE? Yes, Bombo Pons. Tanan na majority gid sa amon members naghatag sang ilang naghatag sang ilang assurance amon nga magabuto sila sang yes para sa amon strike. Oho, okay. No, so inalantaw mo ma'am, do you think kati magapangibabaw ang yes buwas kadlaw? Yes, nginatan ako gid na nga maging successful dan yes kay amon tanan nga membro kuan gid nga maimplementar ang among nga CBA do Bombo Pons. Okay, so ano tong natabo kay sa NCMB nga pagsapol ni upod sa management sang Seneco nga amam nga daw ay gito hilisugot ang duha ka kampo? Balin sa meeting namon during sa NCMB, wala gito nausgahan Bombo Pons tungod nga wala man ang management kay ang hambal nila sundon gid nila ang hambal nga kondisyones sa NEA nga kuan kami sang 95% nga collection efficiency. Nga in fact, ang amon ginatindugan na during sang amon negosasyon hasta sa pag-istorya namon sa NEA sang January 6, wala digto na istoryahan ang regarding sa collection efficiency nga 95%. Okay. No, so wuti ko makabusin na kung magibabaw ang yes. So may strike gid nga matabo and ano na siya ma'am, insigida or mahulat pa kita week after before nga magkuha ka mo sang strike ninyo? Bali suno sa layi kita anaton Bombo Pons, kung matigayon ka magdaog ang strike namon buwas kag madaog ginaedud Bombo Pons, bali may 7 days na nga cooling period before kami mag-execute sa amon nga strike. Okay. So diin kamo kuno mapatigayon sa inyo nga strike vote buwas ma'am kay sarado man abi ang Seneco buwas nga adlaw. Dira kami sa amon nga Employees Cooperative Building sa piyak lang sa Seneco Bombo Pons. Okay. No, bawti mag-amo sini kung madayon ang pag-strike ti sige dako gining problema no. So ano ko ma'am, ang NEA kay daw mo ning ginasunod gid nila ang guidelines sang NEA dapat 95% gid nga kuan ano nga collection fee efficiency collection no na ano ganito nga term? Collection efficiency Bombo Pons? Yes, so kay amo man tong ginahambal ni Engineer Tanyungon ti dapat sundon ganito way abi kitan siling nga ti pakigangot sa NEA para nga magkuha liwat sang ilang nga second opinion with regards sa NEA. Bali before sina Bombo Pons pagiangot kami sa NEA pero daw wala gid kami reply nga nabatian halin sa NEA. So amo na nga natabo nga wala gid kami nga kung ano man balang nastoryahan namo during sa January 6, amo lang na nabalaan namo sa January 21 nga nagpadala na sila sulat nga kinahanglan nga maka 95% kung maimplementar magid ang CBA sang CURE. Okay. Pero galing kay tino-notice niyo since May 21 of 2021 daw ay gid ni naka 95% ang Seneco no? Subong pa daan Bombo Pons ng pandemic kag nagbagyo pa sa Disyembre Bombo Pons. Okay. Isa man sa mga rason no kay di ba do may ano kita to may 2 months ganito nga bill dagin pasugtan lang to anay nga hindi lanay pagbayran mo. Isa man na guro sa mga factor ma'am no? Yes, sakto gina. Okay. So why na gid hindi na gid mapungga ni base ko may kay salingan nito sang isa sa mga board of director interview ko diri ma'am si Father Ernie Larida. Iti base pa man lang ati mapungkuan ini kag may istoryahan liwat. Guro Bombo Pons total may cooling period pa man nga 7 days. May sige pa man nga mo nga meeting sa NCMB. Kag kung magpatunga magid ang labor, ang doli, basi dira makabay pa Bombo Pons na may mastoryahan kami, kag may makasugtanan kami. Kay kami mismo sa union, hindi man kami gusto sina
kay ti ang epekto bala pero galing kay wala man kami ginapamatian kag wala man kami ginatagaan sang tsakto nga period kung saan og implementar kay ang ginarason lang una-una wala kwarta kinahanglan supplemental budget anay nga nagpasa sa NEA nagambal naman niya kinahanglan ta maka 95% ila bala ti ang nakita namon daw hindi sincero bala Bombo Pons. Amo gani kay ti right nyo man ina kay ti ginpermahan man na both ninyo sa management kag sa union ina ti daw hindi man nato abi na ma-question Oo, Bombo Pons, kami ano lang kami sa among kinamatarong na amo na gani nga nakalabot kami sa NCMB nga para masapakan ang among ginahingyo Bombo Pons. Oho. Okay, so ate sa batian man naton sa inyo dira ma'am, no nga ti hindi makamugusto nga perwisyuhan. Imagine pila na ka thousand ning aton nga mga member consumers ni nga 60,000 sobra na kita siguro no? Oo, Bombo Pons. Oo, so hindi man ninyo gusto nga maapektuhan ina ka maperwisyuhan no kay ti tublang ginhambal naton nga kung may strike man gid ti kung may mga brown out karon sa isang lugar ko ay sa may magresponde ti naglala pagid ang sitwasyon ta no. Oo, sakto Okay. gid. Oo, sige. Anyway, we're expecting no balo ka matigid dala man namon ini so that nga ma-air man ang concern ninyo kag para nga ma-settle na lang ina no kay di ta man gusto nga sa subong bago lang ta kabangon sa Bagyo Odette no. So 99% naman natakdan sa mga kurente after nagkalatumba ang poste no. So sa 1 week ina nga allowance kay sa Monday may gali i-announce man isang NCMB no para formal ang result sa inyo strike vote. Yes, Bombo Pons. Sa 1 week nga ini so we're hoping man no nga ma-settle ini tanan-tanan. So nabalaan nato na no ang inyong gusto nga ipagwa sina sa management no. Ma'am Steph, again, may mensahe ka sa imo nga mga fellow member employees ang members ang CURE? Sa tanan nga membro sang CURE, agyatagid kamo nga sa buwas kinahanglan din namon tanan ng inyo kooperasyon kay diri nato mapakita sa management nga united kita tanan. Nga aton kausa nga ginapakiglaban para ini sa aton tanan ag hindi para nga maka-epekto ini sang kalainan o kung kamalautan sa mga konsumidor. Kag ang ginaklaruhan ko ginaklaro ko lang mo Pons nga kami wala kami nagahambal nga ma-paralyze ang Seneco, wala kami pamahog. Kami hindi nyo na gusto. Oo. Wala kami pamahog Bombo Pons kay kami mismo hindi kami sinagusto. So basi wala na interpret lang sang iban nga mga balita nga nagapamahog ang CURE, wala kami nagapamahog. Ang amon yan, ang ginahambal lang namon, syempre kung mag-burn out, wala sang dayon nga may matender nga lineman, ti madugay-dugayan guro kang marespondihan ang reklamo sa mga konsumidor. Sige. Salamat kay Ma'am Steph. Madamo man nga salamat. Okay, salamat. Ma'am Stephanie Montaner, presidente sang Seneco Employees Union or ining members no sa mga kabanan sang CURE sa ato sa Liga Makotoran no Seneco Union of Rational Employees no. So ginibalota lang to no kung pagati dayon na iti gin reconfirm nya liwat sa aton nga dayon na gid no kay ti kagabi to si General Sitanyo nga nagsiling ati di naman na sila mapunggan wala naman sa settlement nga na dihon dito sa NCMB no. So ti ang batayan tanang sini no kay daw kuan gi sila nang positibo gi sila nga makuha no ang majority nga yes vote no para sa strike vote nga pagtirgon buwas ini pamaagi para nga matigayon no ang ilang pagpadayon ng strike nga mangin legal. Ti nabatian taman to no sa kay Ma'am Montaner nga ti hindi man ni sila nga plano nila paralyze ang Seneco. Do may gusto ang ako na gani pensindido may gusto lang sila no nga ipalabot nga mensahe sa Seneco para nga makakomiter no nabla nga one word at a time makakomiter kada kun ano ti bisan ano pa na iya nga mga kuano nga mga barriers no importante nga ti may commitment no nga tumanon no ang management sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco no. So ti karon kung mag-amo sini nga ti paralyze na ti pating CURE magubae sa mga members sa consumers no sang Central Negros Electric Cooperative.
Kamu na panawagan tama sa management ta. Pwede tama na gurong pagitaan da sang supplemental budget. Anyway, ini sila nagakuan man. No, why man naga-demand gid nga 100% gid. No, okay naman lang gani sila sa staggered nga basis ang increase nila na. Kaya pati ko ang mga bonuses kuno nila daw ay pagid gani na panghatag. Amo ni ka record karon nga makabaran dira sa tunga no sa management sa Sreco kag sa Cure. Ang mga empleyado, union no sang mga empleyado. Sige, punto alas 9 ng takla sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad sa aton man sa ringa para tuntunan. No? So, balaot na buwasa, no? Ang resulta, no? Para sa siring strike vote nga patigunon dira sa ilang building sa Sinico Employees Cooperative Building. Ang report ni Bobo Carla, may defensor sa liwat, no? Bateta rakron kon may tiyempo sa bumbuanay sa gabi. Lahanan sa po naton, standby na kamo sa Santos nga Rosario, masunod naman dira ang bombo hanay sa gabi. Uy, mayroon kapag pumati kay Nining Panagiton, no? Kag Inday Panagiton, dira kuno siya sa Lakasiliana, subong si Nining Panagiton, bako nami kuno sang signal dato bombo Kim, no? Ti natural. Nami ang signal naton dito, no? Sa Lakasiliana, bisan di ka parte, no? Sang probinsya sa Negros Occidental. Si Nini Lamasan, bisa nagahuragok na pero tamyawon tagid ni siya. Kagaton nga bro dira daw sa Barangay Villamonte, no? Sa Villa Angila, si bro Errol Liboon. Sige, no? Standby na sa liwat sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy
sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nakakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasaan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein. Tatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa gabi.
Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 28 sa bulan sang Enero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ila mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga YouTube no, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapangunan naton nga mga balita, naka-istoryahanay na kaina ang Bacolod City Government kag ang Provincial Government sa Negros Occidental kag nahisugtan nga ang mga Bacolodno no, ang mga magapauli sa Bacolod City nagikan sa Metro Manila nga mag-aagi sa Bacolod Silay Airport ang hindi na kinahanglan nga magpasa sa negative RT-PCR test result, kundi kinahanglan na lamang no nga mag-presentar sa negative rapid antigen test nga ginkuha kag gin-certify sa accredited Department of Health Clinic o kuna laboratorio within 48 hours prior sa flight schedule para sa Bacolod. So para lamang ini no sa mga Bacolodnon ha, kag epektibo ini sa Pebrero 1 tuig 2022. Sa mga Negrosano naman ya, sa mga biyahero nga nagikan sa Maya Manila no nga magapauli sa Banwa kag sa syudad sa Negros Occidental kag malabay sa Bacolod Silay Airport, kinahanglan gihapon nga magpresentar sa negative RT-PCR test result no. So same ya gihapon ang requirement sa probinsya. Kumbaga ginapahanugutan lang kaina sa provincial government ang hingyo sa Bacolod City Government para sa mga Bacolodnon, para sa mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Sa liwat no sa mga Bacolodnon nga magapauli pagi sa Bacolod Silay Airport, negative rapid antigen test result na lamang ang requirement, samtang sa mga Negrosano naman kinahanglan gihapon no magpresentar sa negative RT-PCR test result. Kung mayara naman abi sa pagpangduha-duha bala sa authenticity sa rapid antigen test result nga ginpresentar sa mga Bacolod passengers, handa ang provincial government nga magpatigayon sa panibagong test no didto mismo sa Maya Bacolod Silay Airport at the expense of the capital. Samtang masubo na naman nga balita mga kabombo no, isa ka lalaki ang ginaaligar naghikog, nagutas sa iya kaugalingon nga kabuhi sa Barangay Banago, Bacolod City, sinigid lamang nga gabi. Ikaduha na ini nga reported suicide incident this week no, kaya ang una atong sang Lunes sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Wala na sang kabuhi ang 30 anyos nga lalaki sa nakita nga nagabitay sa sulod sang iya ginaparentahan nga balay didto sa may Purok Baybayon, Barangay Banago, Bacolod City. Sinigi lamang nga gabi no, kag ginalantaw nga depression ang gintunaan sang pagutas sang biktima sang iya kaugalingon nga kabuhi. Kagabi nagmaoy pa ining biktima no, kaya may ginpangbuka nga botelya samtang siya ang nagahibi. Subong nga gabi ginkakibot lang sa mga kaingod, sini nga nakita na lang nila ini nga nagakabit sa iya nga balay gamit ang habon. Gindala pa ini nila sa sagwa kung tani agud bala dalon pa sa ospital no, apang wala na sang senyales sang kabuhi ining biktima matapos nga patigayunan sang first aid. So wala na ini sang iban nga pamilya kaga kaupod sa pagpangabuhi, magluwas lamang sa iya nga utod. We don't know the reason no, kung nga nahimo ini sa biktima, siguro may ginadala siya no, may ginadala siya nga problema kaga wala siya sang may maistorya kay wala naman ini sang pamilya. Honestly nagakasubuan gid kita bala nga makabati no sang amo sini nga mga balita kay syempre if you would put yourself in the shoes of the victims, ano ayhan ka miserable ang ila nga nabatyagan antes nila nahimo ang ini nga butang.
No, hindi na naton mabalik ang kabuhi sa nga nagtaliwan, no, apang we can do something to prevent nga matabo ini sa iban. Kaya ka very alarming bala sa mga suicide incidents nga nagkakatabo sa karon una pa lang nga bulan sa nga Enero kadamo na sa nga na-record nga naghikog diri sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Mangin reminder man ini sa ato, no, to be a little kinder all the time kaya wala kita nakahibalo sa mga ginadala bala sa nga tagsa-tagsa tanan man kita siguro kapoy kaga may mga struggles man apang kung nagakahalubilo kita abi sa iban nga tawo especially bala kung aton nga trabaho is ara balang naga-deal kita, no, sa mga customers abi o kung sa mga sa isig naton kapareho, no, let's treat them nicely arang hindi bala makadugang sa kung ano man ang ilang ginabatyag. Condolence gid, no, sa pamilya sa nga biktima, ang nabilin gid nga pamilya amo gid ang pinaka nagakasakitan gid, no, kung may mga gluntad nga amo sini nga mga insidente. Madamo na kita sa nga may na-report bala nga mga insidente sa nga pagpanghikog, naga-interview man kita diri sa mga mental health experts, no, kag sulit-sulit gid kita nga nagahambal nga life is precious, ano man bikabudlay ang aton nga ginaagyan, hindi ginaton pag-utason ang aton kaugalingon nga kabuhi kay hindi na amo ang solusyon. Samtang nadumduman nyo to ang ginluthang bala nga tag-iya sa nga karinderya sa sulod sa nga merkado sa may Barangay 4 Syudad sang San Carlos sa nga Martes ang aga. Nagsungka na ining suspisado, no, nga nagpatay kaya Will Marcy kag ang rason kun nga ginluthang sini ang biktima bangod wala ini nabayaran sang 200 pesos nga plete sa pedicab. O ining si Charlo Orsajes, 36 anyos, isa ini siya ka tricycle driver, no, kaga nagsakay ining si sa iya. May balayran ining biktima, no, nga 200 pesos. Apang wala ini nagaplete kaga kumbaga ginapaasa niya lang bala ginatug-tuganan niya lang at tingbon niya lang kuno ang bayad. Ginpahog pa ini kuno sang biktima nga patyon siya kuno kuna sukto niya ini gani wala na lang ginaunahan na lang ni sang suspensado ang biktima kag gintiro sang Martes. Kasubo, no, ahaw sa 200 pesos nga pwede man lang kung tani bala may istoryahan, no, nagaluntad gid sa patyanay. Although sa part sining pedicab driver naintindihan ta nga ang 200 is dako na nga kwarta, no, kaga may deber gid siya nga manukot o kon mangakig kung hindi siya mabayaran kay ginpangabulayan niya na mo apang na to the extent nga magdangat gid sa patyanay, no, kay wala gid kita dira padaog parehos gid sila pierde, no, nadulaan sa nga kabuhi ining sisi samtang priso naman ining siya Orsajes. O kadamo naging sa mga krimen, mga pinatsanay nga nagakatabo nga pwede malang balatani may istoryahan, no, hindi man bala kinahanglan nga magaluntad dira. May mga na-report na kita diri nga arang na impito lang bala, nagpagwa sang armas, nagluthanganay, naglabuanay, nagbunanay, especially if ara sa impluwensya, no, sang makahulubog nga ilimnon ba o nagagwa gid ang kaisog. No, let's not act impulsively kayang halit nga matuga naton sang aton nga nahimo nga butang out of anger, especially ang kabuhi, hindi na mabalik. Dugay-dugay aton man checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa isa ka bata nga natumbahan sang kahoy sa Banwa sang Murcia. O anong natabo nga natumbahan ini sang kahoy, kamusta ang iyang sitwasyon? Aton ina karon check karon sa patrol. Samtang nakabato, no, sa nga 4 ka unit sa nga handheld radio ang Hinubaan Municipal Police Station nagikan sa pribado nga mga kompanya. So aton karon kuhaon ang dugang nga detalye tuhoy dere kaya Bombo Carla May Defensor. Kag ang update tuhoy sa 4 tubala ka mga kabataan nga ginabandonar sang ila mga ginikanan kaga sa karon yara nagapuyo, no, sa puluyan sang nag-adapt sa ila dito sa may Banwa sang Calatrava. Sa balita nasyonal, ginpahayag ni seasoned election lawyer nga si Romulo Macalintal nga dapat patawan sang sanksyon si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa pagbuyagyag, no, sang iyang boto nga i-disqualify si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. antes pa man marilis ang desisyon sang poll body. Madumduman nga kahapon, no, sa isa ka interview ginpahayag ni Commissioner Guanzon nga nagboto ini pabor sa disqualification ni Marcos bangod sa hindi sini pagbayad sang taxes sang 1980s kag wala man ini nagbayad sang multa.
susuno no kaya makalintal until and unless the decision is released to the public, dapat confidential ang mga individual positions, ang mga boto o kunang opinions sang mga commissioners. No, susunod sa iya bangod nga hindi bala insakto ang ginhimo ni Guanzon kaga nag-violate ini sa confidentiality sa internal proceedings sang COMELEC, dapat hatagan ini sa sanction. Si Commissioner Rowena Guanzon no, ang presiding commissioner sa First Division sa COMELEC nga amo ang nagahandle sa disqualification cases bato kaya presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos. So ining si Guanzon natalana na nino nga magretiro sa Pebrero 2, sinina nga February 2 kaga suno kay makalintal kung mag-retire na man abi si Guanzon sa February 2 kaga wala pa nakapagwa sa desisyon ang COMELEC, ang poll body, ang iya nga boto ang hindi na maisip no matapos ang iya nga retirement date. Silingon, kung nasa February 3, hindi na makonsiderar o kung hindi na malakip ang boto ni Guanzon, kaga ang nabili na lang ang mga commissioner, amo na lamang ang magadesisyon sini. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai. So isa ka minor de edad ang natupad sang kahoy, Bombo Jai, no? Ini nga kahoy isa ka mangga, Bombo Jai. So ini nagluntad sa may Purok 2, Barangay Minuyan, Morsha, Negros Occidental, Bombo Jai. Kag isa dali ka 15 anyos ang nabiktima, Bombo Jai. So suno kay Police Lieutenant Frankie pasyente, Bombo Jai. Samtang nagasakay ini nga minor de edad sa tricycle, ti ini ang mga pumuluyo naghambal naman no nga pundo anay ang ini nga tricycle, Bombo Jai. Kung sa diin ini nagpundo didto man gali na tumba ini nga paho, Bombo Jai, o kon isa kadako nga kahoy, Bombo Jai. So naigo gid ini sa ulo ang 15 anyos kag sa gilayon gindala ini siya sa ospital galing kay ti mga alas 5 sang hapon, Bombo Jai. Nadulaan gid ini siya sa kabuhi, Bombo Jai. So personally nag-surrender man ang nagautod sang kahoy nga si Rudy Alba. Nag-surrender ini siya sa Morsha Municipal Police Station, Bombo Jai, kagaging kasugtan sang both parties nga sabton ini ni Rudy Alba no ang burial sinisang 15 anyos, Bombo Jai. So nag-settle na ang pamilya sang biktima kag pamilya sang nagutod sang kahoy, Bombo Jai. So Bombo Jai, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Frankie Pasyente. Tapos ni kaos ni Rudy Alba ni tagawa Purok Lisares, Barangay San Miguel. Ito sa area sa babaw sa Minuyan, babaw sa likod sa Mambukal Blas. Ang nagatapas ng kahoy, may upod ni siya nga 6 katao nga nagawet sang kalat nga butungon nila. Ang kahoy parang hindi matumba sa pader sa Don Bosco. Oo, sir. Dako na sa nandiyan nga taho, puno ka taho. Ang naring biktima tayo, baliga sa kayo tricycle, nag-agi ni sila, so ginasinggitan isang mga tao kaysa tubang nila dada sa tabok ng dalan, Barangay Holman sang Kwan, Barangay Holman sang sa Minuyan. Yes, sir. Nasinggitan ni sila nga hindi mag-agi kaya may magatapas kahoy. Oo. So instead lang nga madiretso sila, nagpundos na dito mismo sa dito pansang kahoy. Ipundos ng driver ng tricycle. Ito yung mga ipundos sa may kahoy, mga dyan tapas. Damo nga ang backrider yan nga si Matt John Lawrence Valencia, Inicia, 15 years old, single, resident. Baling gabackride niya ang natupaan sa kahoy. Kay ang driver yan, kasi ang dua ka pasayro sa sidecar, way ni Clayman, no? So, ginagawa po ni sa hospital na kagapon sa Bacolod, 5:30 sa hapon, giniklero ni sa patay. Ang ang malutod ng kahoy, so nag-surrender mo ni kahapon. Ikagina na, sila, may initial settlement na sila, do, ang ilangan extra, 200,000 ang kwan sa sang gatutod ni sa kahoy. So, pamilya na mabayad, matag sa 100,000. May may initial settlement. Kaya alas magkilala namin sila.
Okay, mga taga-grab ng lapitan mo sa wala naman nila pagkuha ng driver. Kasi upod. Bali, ulupod sila mo sa tricycle. Tatlo ang kuhan ng passenger. Apat ng driver. Bomba Jai, so mo to no, ang pahayagikan kay Pulisatanan ta Frankie Pasyente. So tatlo ang nagasakay sa, kung tatlo ang pasahero kung isa ka driver, Bomba Jai. So Bomba Jai, wala man niya na ining nagasakay sa unahan. Ang inila ang backrider amo ang natamaan sang natumba ining kahoy, Bomba Jai. So far kay ining bata balangan na dulaan sa kabuhi. Babae ini siya akong lalaki. Lalaki, Bomba Jai. So Bomba Jai mo na to no, ginsettle na lang ang nagluntad nga aksidente, Bomba Jai. Kiti willing man ang nagautod sang kahoy, willing man nga magbulig sa pamilya sang biktima, Bomba Jai. So Bomba Jai, ti diri na magkita no, so wala nagligad adlaw sa gibalita naton nga ining apat ka mga naabandon na sa ila sini nga ginikanan nga mga NPA, Bomba Jai, tingin ko angin nato no sang reaksyon ng 303rd Infantry Battalion. So ini Bomba Jai ginapangitaan inilila sang paagi no nga para mahibaluan man sang ila sini nga ginikanan nga ara sila sa area sang Calatrava kag may sa pupo man ini sa ila, Bomba Jai. So ginatry man nga malabot sini sang 303rd Infantry Battalion, Bomba Jai, ang ila sini nga ginikanan para at least Bomba Jai no nga ini nila ila sini nga mga kabataan paeskwela sang tadlong, mga buhi na balas sang tadlong, Bomba Jai. So may gina-offer man diri no ang 303rd Infantry Battalion sa duwa ka mga mag-asawa nga nag-abandona sa ila sini nga mga kabataan. Kiti is makita gid sa kapin pa ang agot, Bomba Jai, nga 8 ka tuig nagasik gid sa sang pagpalangga sang isa ka ginikanan, Bomba Jai. So Bomba Jai, Bombo Carla, ako na upod mo gid balang imo nga tutuod nga mga ginikana no, galing kaya basi bala kung makabalik ini sila sa ilang mga parents gid nga tutuod, basi bala updon ini sila sa kausa, haw? Amo gi ganina, Bomba Jai no, nga gina-encourage gid sang Army, Bomba Jai, ining subang bata, Bomba Jai, bangod nga 16 years old na ini, gina-encourage gid nga hindi magupod sa ila sini nga ginikanan kung magbalik sa kausa, Bomba Jai. So mas maayo na lang nga magupod siya kung naka-surrender na ang iya sini nga mga ginikanan, Bomba Jai. So amo lang ang ginahingyo man ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga kumabatian sa ila sini nga ginikanan, mabatyagan man nila nga nagakinahanglan sang pagbalangga ang ila sini nga mga kabataan, Bomba Jai. So Bomba Jai, pamatian nato ng pahayagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. So, may mga kabataan nga ginbilin sa nila ginikanan. Ang per information namon is nandun sila active members sa hukbo tawag or armadong NPA. So tagagihulungan ni sila and accordingly so nag-rotate nito tapos diri ni when gusto silang ibalik diri sa kuan diri sa may North Negros ang ginbili nila dira sa may Calatrava na timing man ang aton nga kuan ang aton nga mga tropa sa 29th Infantry Battalion yata sila gyapon nga mga deployment sa CSP area So amo na nabalaan nakaabot sa aton attention amo na nga may kabataan ginbilin lang to sa medyo close man siguro na kaupod nila amo nga nagasupport before. So ginbilin tong kabataan. So ang kabataan to daw nakadevelop na siyang daw hindi na ang information sa akin daw hindi na ito magbalik sa kwan. Sa ina lugar sa Kambairan sa Gihulngan. So nang nabalaan natin siyempre mga minors ni paabot natin through sa battalion paabot natin siya na dapat mapalapit ini sa kwan sa social welfare sang munisipyo para mabuligan para medyo na-deprive ni kabataan na accordingly nakita ako ang video clip na ginpadala sa akong sa tropa medyo hindi lang mayatang audio pero maano kami nga medyo nahidlaw man tayo sa ginikanan niya kaso hindi nila nakita at ang ginikanan niya din upo dito mag-asawa nagupod sa armado amo ganina siling naton nga nga amo na maguba lang pamilya kung sige lang maupod sa
ginatawag nila nga armed struggle, nga ginasunod nila, nga gusto gituno nila muna. Pero bala naton nga maguba lang ang pamilya. Yes, so Amo ni no ang ila responsibilidad sa kabataan. Naging bilin nila no, mula na makita naton medyo ang clip nga ginpakita sa akon. Very emotional pa gani itong babae. Nga na na siling ko nga buligan sa 17 IB, sabi ko iangot ninyo na. Iangot ninyo sa social welfare Kalatrava para ma-extend natin ka naman ng pwede mabulig, no? Siyempre, medyo hindi din man relative nila ginbilinan eh. May mga information kami nga nabaton, so hindi ko lang pag-ano dyan rin, no? yes, sir. The siling, so amo naging bilin. So daw abandon ang kabataan. Katanaw naton, longing for parents ni ang kabataan. Daw nahidlaw gani itong isang lalaki. Pero statement niya sa iya amay. Pero dugay niya wala nakita ng amay niya, no? So we are trying. Nga mo na, no? Nga mabalaan siyang ginikanan. Ada, gaulat ang ila kabataan. Yes, so, balaan natin, basi mabatian man siyang ila ginikanan eh. Ang appeal sa mga bata, ang nahidlaw. Nahidlaw sa ila. So, basi pa lang, ano? So, dako na chance siguro, no? Nga mabatian eh. Basi makaabot mo na sa ila tuod nga ginikanan, nga ada sa hublag, nga ada gaulat ang iya kabataan. So, kung pwede nga natin mabuligan eh. Bala natin losing cost naman ha. So, tanawan natin kami as much as possible. I-facilitate natin eh, nga magbuo ang ila pamilya. May chance pa naman. Yes, oo. Yes, Ako man chance. Through the years that na ako dumiara na, mga previous na, especially during sa Central Negros, hindi ko lang nakita ang data, pero may ara ang data. Nung nga gina-facilitate natin, ara man na sa IHL natin nga pag mga minors, we have to oblige. So, amo na ina-fight natin ng IHL nga mga violations sa mga NPA, PNP with regards to it. Kao ka lang data, no? Subong hindi ko lang, pero may ara na data kung mapila na ng kabataan. Overall, through the years nga ginbuligan man sa atin, especially ang ating mga CSP pag naka-deploy ni on the ground, pag na, ginalapit man call attention ka concerned agency para mabuligan. Yes, sir. So, hindi nga mga na-abandon na before nga mga kabataan, nakabalik na ini sila sa ila, sini nga tagsa-tagsa ka mga ginikanan. Sir, kaga mga ginikanan nila, nag-surrender naman, sir. Ang iba, naglaylo na, nag-surrender na. So, for security reasons, may idea ako din sa Central Negros. Pero yung specific data, wala ko lang nakaptan subong. Pero may ala. So, ang natanaw natin is mahatagan sila tsansa. Basta i-grab nila opportunity nga magbalik sa tatlo nga pangabuhi, buligan natin. For information, tagaghihungan na sila, pambahiran. So, ginapatanaw natin ang data. Ginapatanaw natin ang mga relatives o dito sa 67 Infantry Battalion, may area sa gihungan. So, wala pa feedback nila dahil 3 days so 4 days ago pa lang yung nakaabot sa atin. And mo nakahapon, ipabalikan natin dito sa may Hilubang area, dito, sa Kalatrava, ining kabataan. Upod tong isa kakilala nila. Nga bala natin natanaw natin basi makasugid pa sa whereabouts para mapacilitate natin. May mga ongoing effort kita subong. Hindi lang pa natin we are hoping nga makaangot ni ang tanit at mabuo man ang ila pamilya. Nakita natin to sa sa itsura kabataan na luoy man kita nga they are longing for their parents. Hindi lang pa continue naman pag nakita natin good in kita makabulig. Ara ang tropa, ready to help naman. So especially ni medyo tanaw natin later dapat may mga psychosocial pa ng mga kabataan natin na hinapag sa ila. Wala natin siyempre sila na nila tawag ako din more than 2 years na abandonan isang ginikanan nila. So dapat medyo makuan sila hinahinay and then ma-open up ang kanila nga mana. And we are trying on our part nga ma-reconnect dun sa group nila nga ara lang. Yes. Ari lang diri sa area sa Central Negros. So, ining kabataan niya na-abandon na, sir, is may scholarship man ini sila nga mabaton para maka-eskwela ini sila? Accordingly,
ano lang namon, accordingly, information sa akon kung basi kung mabuligan man ni sila sa social welfare, siyempre, at least matagan din na sila sa tamang edukasyon, ano? Importante man na sa ila. Ako din sa ila, abang may chance pa, may tempo pa, balikan lang natin. Balikan natin ang aton pamilya, buoy natin pamilya. Dahil in the long run, amo man sila makabulig sa aton. Kaga makahapit man sa aton sa kalipay nga mo na, nga magtingob ang isa ka pamilya. Bala natin, amo mala na ang kuha natin, gatag sang kung kisa hatag sang aton sang ikasarang, sang hope. Kaga manurture man ko, man ang tama, ang outlook at makabulig, mag-guide man sa tama nga pangabuhi later on. So, amo lang na pangabay ko sa mga membro ng NPA. Kung may amo ng sitwasyon ko at ang ginabiling nilang kabataan nyo, especially sa masa, so hindi nyo mabalaan nga ang kabataan ninyo, nag-aantos man. So, balikan lang ninyo and we are very much willing to help. Ara ang aton nga mga otoridad, mag-aangat lang kami sa barangay officials, ang kung nyo matag ng informasyon, kaya kailangan nyo assistance, kinanglan nyo mabuligan, readily, mabulig ang ating tropa. Ang importante, mapalayo lang kami sa mga, just return to the force of law and makabuligid ang ating gobyerno. So at least bala Bombo Carla paagi dire do makabinag-binag man ining mga ginikanan bala kung ano ang ila dapat himuon nga prioridad bala. Kaga handa man ng gobyerno ang Philippine Army nga magbulig sa ila para makapanugod sila liwat. Amo sakto gina Bombo Jay tingiya sini nga subang gani nga bata Bombo Jay. Subong langgit nga adlaw nagpagwa nga paghingyo sa iya sini nga ginikanan nga mag-surrender na abangod nga para man sa ila sini nga tatlo ka utod Bombo Jay para upod na ini sila Bombo Jay kiti palangga man ini sila sa gihapon sa ila sini nga apat ka mga kabataan. So nagahingyo ang subang ni nga bata nga mag surrender na ini sila nga duwa Bombo Jay. Kaga ini bala Bombo Carla nagapakita man kung ano balang epekto sang pagsulod bala Bombo Carla sa NPA kung tulukon ta maayo ni bala nga epekto kung pagsulod ang mga persona kung especially mga ginikanan sa NPA. Amo gigani Bombo Jay before mayara naman niya sa mga nag-surrender bangod man sa ila sini nga mga kabataan nga abandona nila before. So mayara pagidya sa gihapon nga ginabandon na para lang upod sa hublag Bombo Jay makaluluoy kapinta ang mga kabataan nga gagmay pa kung lamharon pagidya Bombo Jay okay lang ini makaintindi na pero sa gihapon sakit para sa ila wala sila sang ginikanan samtang nagadako sila Bombo Jay. So kabay pa Bombo Carla nga magakilit anay na ini sila kag amo man ang aton nga pagasundan kag pagatukukan sa masunod nga mga inadlaw. So kabay pa Bombo Jay nga amo na mag-surrender ang ila sini nga ginikanan kag hindi naman magbalik sa hublag kung ara na sa ila sini nga huyo o kon na sa ila sini nga dubano ang ila sini nga mga kabataan Bombo Jay kag salamat manining kabataan bangod nga sa pupo ini sila sa isa ka duwa ka mag-asawa dito sa area sang Calatrava Bombo Jay. Sa Bombo Jay sa moy nang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol so makaluluoy gid ining apat ka mga kabataan maayo lang gid kaya mayara sa mag-asawa nga nagasapupo sa ila mga kabombo pero lain gid abi ang pag-atipan sang imo bala matutuod gid nga ginikanan so mantayan ta sa masunod nga mga inadlaw ko na pamatian gid man sining mga ginikanan ang hingyo sang ila mismo kaugalingon nga mga kabataan nga magbalik na magpanaog na agud nga makapanugod sila liwat kag makumpleto ang ila nga pamilya. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz subong sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live. Kaya Sir Elmer Garde,
kaga kay Sir Eric Casarino no maayong gabi kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa atong mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, so let you
let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.